Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayang gabi. Yes, Aksyon Brian, mayang gabi man sa imo kag niato nga pinakaling lakat sang panahon na Enero 11, 2020. Sabado nga gabi. Sa kabilugan may duwa kita ka disturbance ning northeast monsoon o kunamihan nga nag-apekto sa Luzon kag sa mga alas 3 kainas nga hapon ang low pressure area o kun LP nga ginabanabana naman sa kalayon niya mga 745 kilometros east of Hinatuan, Surigao del Sur sa coordinates nga 7.3 degrees north, 133.0 degrees east. Maka-experience sa magaluumon niya kalangitan kami mga mahina lang ang mga pagulan ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region, Aurora, kag Quezon nga duga dulot naman sang amihan. Ang Metro Manila kay iban nga bahin sang Luzon, may kasarangan ang panahon kag may mga isolated lang kag mga mahina man yung mga pagulan. Ang Visayas kag Mindanao kay experience sang kasarangan nga panahon kag may mga isolated gid lang nga mga pagulan nga dulot naman sang localized thunderstorms. Ang Negros Occidental lakip na siyudad sang Bacolod, maka-experience kita sang kasarangan sa gyapon nga panahon kag may tinion lang nga mangin maglugalaw mo nga kalangitan kag mga isolated kag mga mahina man yung mga pagtupa sa ulan nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na sidlangan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan. May kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagbutlak alas 6 9 sining aga ka magatunod alas 5:42 karon sa hapon. Kag aton temperatura nagsugod kita sa 26 kag naglabot kita 32 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ka mayong gabi. Sir Melvs, ining disturbance again mention mo, kumusta na siya next week, Sir Melvs? So far ini ang low pressure area nga ginamonitor nato Action Bright ka nagliga pa man ari sa sagwa sa atong Philippine Area of Responsibility kagining hapon ng sulod week ini siya butsilingon dako ang tsansa nga ma-dissipate sa or either nga hindi man sa magalandfall gamay ang posibilidad nga magalandfall sa landmass ang Pilipinas. Kaga may tendency nga magasaka siya kag matunaw Action Bright. Salamat gida. Sir Bob, salamat. Salamat kaming gabi, Salwan. Mayong gabi, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Wala dapat sang kabalakan o kanaton sini kabalakan ining pila ka mga disturbo nga nakitaan sang pag-asa karon na kun panahon ang paghahambalan. Kaya dakon tsansa niya nga basi matunaw. Bate mo ning ginapangamuyo ginaton para likaw gid sa naman nga disgrasya. Pero sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39 na. Subong nga adlaw mga kaksyon Sabado kita. Ari na kita sa Enero 11, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station
sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program plus na drama nga pwede nyo gid i-share, likes kag check nyo dira maka-aksyon, ano? And of course, may arawan kita sa YouTube. Type mo lang din actionradyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, mga kaksyon, simple lang aton sini pamangkot subong nga gabi para sa inyo sini nga opinion mo, i-fire lang ta. Nga kadamo gid subong sang nagakalamatay iya nga mga incumbent officials. Isa naman ka Vice Mayor ang ginambusan, patay, mga kaksyon, pati duhaya ka bodyguards. Ano na gid ang anong pananawan nyo subong sa panggobyerno man, inalom Duterte administration, nga kadamo gid sa nagakalamatay subong nga mga opisyal sa gobyerno. Ang hindi lang brutal ha, inang husto lang opinion para mabasa ginaton. And i-type ina sa inyo sa mga cellphone, kag ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa Kinandan onboard na, ini sa Aksyon Brian Morden of the kita to Dobles Nueveng takna sini nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi? Atensyon, banwasang Don Salvador Benedicto plus na ang tanan nga mga riders, mga motorsiklo nga club diri sa Bacolod kag around Negros Occidental. I-discuss ko karon with the Municipal Mayor of Don Salvador Benedicto, Marcelin de la Cruz. Ining propose nila nga isa ka ordinance or nga situation sa pagpatawag sa mga riders kag iban pa nga mga clubs sa istorya regarding sining masami nga mga aksidente nga nagaluntad dira sa dalanan sang Don Salvador Benedicto nga madamo na sang nagkalamatay. Kag me myself gina-congratulate ginato ng authority. Of course, congratulations man sa Vice Mayor J.R. de la Cruz nga nagporma gilayon sining nasambit nga tikang para ma-prevent, ma-avoid kag hindi na madugangan pang aksidente tuga sa undisciplined nga pagpadalagan sa motorsiklo dira sa Don Salvador Benedicto. I-discuss ko karon sa inyo kay base sa research naton kag sa ilaman sining nga proposal, 7 na ang nagkalamatay sa nagligad nga tuig sining pagbungguanay sa mga motorsiklo kag ang 7 nga nagkalamatay Action Oliver hindi ya taga Don Salvador Benedicto kundi mga pangayaw tanan. Pero may ara sang nagakapilasan nga taga Don Salvador Benedicto nga mga nagasakay man sa motorsiklo pero hindi ginislaya nga mga inislaya mga pangabuhi nila, most of them mga habal-habal da kag personalize o kon personal nga pangabuhi lang ita kwarta. So kanami lang kay nagligad to nga semana kundi may aksidente dira sa may Purok Cobra, Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto. Isa ka nagasakay sa motor from Bacolod, dinala sa itong nagamotorman nga taga Don Salvador. Tiyang tuyang rider gidyang halin sa Bacolod among napatay. So nagtawag kita sa atensyon sa mga public officials sa Don Salvador to create or to sponsor or to provide some ordinance to regulate sang speed limit abi ang karasigon sang dalagan sa mga motorsiklo or mga salakyan man sa Don Salvador Benedicto agod nga ma-avoid naton ini. And thank you so much kay base na talopangdan Manila ang aton sini hangyo paagi iya sa social media. Aksyon Radio. Sige, ang iban nga balita lokal nga tahagan ta chimpo karo makaksyon. Atensyon man mga driver sang Handumanan Libertad diri sa syudad sa Bacolod. Ginhatagan ko gid atensyon ang atong text kagabi, and aside from that kadamo gid man sang reklamo nga wala sang salakyan kada gabi dira sa Handumanan nga nagabiyahe may ara gid man pero pila na gid lamang kanahot. Nagalinya ang mga tawo dira hindi bot silingon nga gasululubra ang pasahero kundi kulang ang salakyan sa tion sang kagab-ihon.
So, ang ining sitwasyon, makahatag sang problema sa mga sumalakay. Of course, nga taga-Handumanan, taga-Barangay Mansilingan, taga-Filisa, no? Kay demoning salakyan nila dira. So, ano ay hanatikang himuon, dire understand ang Handumanan, nagauyat dira nga transport organization, amo ang Undok United na Negros dira mo Drivers Operators Association o kon center rather undok sa pagdumala ni Mr. Jigo Malakad. Check tanay karon kaganong mahahimo nga tikang sang syudad sina diri sa mga public officials naton or ini nga mga salakyan nga way na nagabiyahe kabalo kang service naton Action Oliver sa mga di pasahero nga salakyan 24/7 isla dapat mo. Pero tinsindihan taman basi kapoy ng driver or dako ng ginansya, nagpahuway-huway na, pero kung ipalabot tani sa LTFRB, basi madahulugawan kamuda. Ginapakigangutan man naton ang Committee on Transportation diri sa Bacolod in the person of Councilor Dindo Ramos. Doon di ginaton malabota. Si Vice Mayor na lang, amoning Vice Mayor sa bunga dugo serbi man Mayor sa Bacolod. Sa iban nga balita, lokal makaksyon lalaki sa banwa sang Borussia, hugintad-tad labo sang senior citizen, di patay giniya ho. Samtang pamilya sang 7 ka tuig, iyang bata nga dumungguan kagabi dira sa may syudad sang Talisay, nagpaariglong pamilya sa suspitsado. Diri iya sa Bacolod makaksyon kon nabangod iya sa wala kooperasyon sa mga motorista. LTO napaslawan sa Road Safety Program last year. Tinamo gid man sa lawayon nga mga motorista mo. Kita ko to nga dinakpanay ng LTO ara binalik sa mga motorsiklo ya kay wala lisensya, wala ORCR, wala helmet, wala halos tanan, ti mga tuntog gid. BCPO Director Colonel Binyas nagpanugyan sa mga kapulisan nga tutukan ang trabaho agod hindi makasuhan. Anong ehemplo? Ang pagpalagyo sang 4 ka mga preso sang Police Station number 3. Samtang resulta sang investigation sang pagpalagyo sini mga preso sa Police Station number 3, mahibalaan ko na sa Lunes, aber, lantawon ta. Pero bisan hindi na kung tulokon talang gani kag hunaan ang negligence dire perti kadako mo. Samtang pagtrabaho sa Vendors Plaza yara sa mga kamot sang City Engineers Office, way pagidi masugdan. Daw sa San-O pa man ang Vendors Plaza, di kaluluoy sa mga vendors nga nagsaylo gida, no? Kaya nga bakal sila subong, wala kwarta Action Oliver. Nga wala kwarta, ti langaw ang bakal. Way sa may gasaboy nga tao, kumusta na tuya ang rerouting da? Duway naging katong kaaw pagkatapos sa Nobyembre 4. Duway naging nakita, no? Kaluluoy lang. Sa iban nga balita lokal, kaso sang rabies, o kon pagpangkagat sang ido nga may balatian o kon mayara sang rabies rather o kon ini mayara sang virus nagsaka kuno sa bugos nga probinsya. Mga backyard racers no ginaingganyo sang probinsya nga magbaligya sang ila sini baboy mga kaksyon. Amo ning mga dalagko nga balita lokal nga talakayon ta subong. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Okay, basi na batian mo da Sir J. Ang ginpamangkot batian mo sa akin bago lang. Si Malakad, sa undok na siya, Secretary General. Sige. Amang dalag ko lokal, balikan ko na karon. Kay kabalaw ka si Action and Defensor, amo subong ang Queen of Patrol sa Action Radio, naka-standby na sa Handumanan, Pradahan o Terminal, dira sa Libertad. Nagachika-chika na to si Action and Cemeterion, siya ning Queen subong sang patrol ta. So unahon ko ni karon siya dugay-dugay, kay gusto ko timpranohon tapaning problema sa mga pasahero sang Barangay Felisa kag Barangay Handumanan lakip ng Mansilingan. Pero dali gid lang diri kita anay sa balita international kag national ho. Hintok-hintukan tala ning ginagmay kabalo ka kundi sa nagligad to nga adlaw ining isa ka eroplano nga Boeing 3 or 737 ginatawag lang nga jetliner. Didto iya ginapanigyahan sang Ukraine o kung ginatawag nga Ukrainian International Airlines mga kaksyon. Kundi humugpaas ini siya, kag ang patay diri, 176 Action Oliver, nga wala gid sang may bilin sa tanan nga sakay sini ka Subo, no? Ang pasahero sini, 167, kag siyam diri ang mga cruise lakip na, so of course ang pilot nila. So patay ini sila tanan-tanan matapos humugpaas
nga pag take off ya pa lang going to the capital city kung tanay sang Ukraine, lumupok ini siya. So, sobra 176 ang patay. Now, today, ginako yasang Iran government nga may ara sang human error reaction Oliver mo. Ang pagpalupad nila sang rocket nga didto kung tani dumiretso sa Iraq, naigo sa eroplano. Amo to sumigabong ang eroplano, ti patay gido. Ginako sang Iran government ini nga kung tani didto ni diretsong missile nga nila sa US military bases sa Iraq mga kaksyon. Kalulo, oy lang no, ti ato sila ang nagkalamatay tulaban mga taga Iran mismo, may taga Canada, may taga Ukraine, may kung lain-lain nga, may taga Libya, may mga taga Lebanon. So tinantawa, 176 tanan ka kabuhi lives ang nagkalamatay bangod sang tensyon kag inaway sang Iran kag US mga kaaksyon. Aksyon! Radio! May koneksyon dira padayon gihapon ang plano sang pungsod Pilipinas nga magpadala sang duha ka batalyon sang miyembro sang militar AFP mga kaaksyon didto iya sa Iraq. Agod nga magbulig sa pagkuha sa mga Pinoy nga didto nga naipit sining inaway sumong. Pero ginklaro diri sang DFA, ginklaro diri sang gobyerno rather nga hindi giyera ang kadtuon didto kundi magluwas sa mga Pinoy. Sino man buang mag-intra sang giyera sang duha ka pungsod to nga sinsilyo lang tani. Tapos magira-gira pa kita ang ginakulbaan kuya ang sagi karali sa mga leftist nato didto sa DFA Action Oliver nga sagi nila kasunog ang nawong ni Trump nga basi manginit atong tao kag imbes kay paluparon to sa Iran iliso di ba to sa Pilipinas magkalawag tanggid ta de. Aksyon! Radio! Ang ayo lang naton tani anay ipaiway naton anay ang pride bala, ipaiway naton ang tinikil-tikil sometimes. Kablo kang ining Iran kag ang US kay ini pride nagapatunga diri mo inabalang way magpaperde hasta naglabot sa point iya nga nagpinalupad ka missiles ka nagkalamatay. One of these days, patsagan ko, may lala paging atensyon. Pero halos kita tanan nagapangamuyo. Kaya daw si Trump na maway naman gana, ganyan magbalos mo. Di kung balusan to ni Trump ang missiles nga pinang palupad to sang Iran nagligad nga adlaw sa Iraq, sigurado ko, ginatos-gatos nga kabuhi ang magkalamatay. Sa ibang nga balita makaksyon, diri iya kita sa national, no? Are, no? Kay kabalo ka, ini lessons gini sa tanan nga mga miyembro sang PNP. Kabalo ko kadamo sang mga kapulisan nga naga-monitor sa aton Action Oliver every night. In fact, isa sa dako ranggo sang NOCPO nagapangamusta gid sa aton every night diri naga-monitor gid siya. Pero kabalo ko diri sa Negros Occidental mga PNP tadiya mga matinahuron kag disiplinado sa trabaho. Si Kumanamduman nyo makaksyon si Brigadier General Nolasco Bathan, no? Amo ni siya ang tudlo ni John Veneracion, reporter sang GMA, nga nag-snatch, ay isang word nga gingamit, Action Oliver mo, hamako mo ng cellphone sang reporter sang GMA, gin-snatch sang Brigadier General. Lulaw ay matian, no? So, kundi gin-snatch sa report, nagpangayo naman siya patawad. Tigin ba to ni Veneracion, no? But the DILG, o Department of the Interior Local Government, o DILG Secretary nga si Eduardo Anyo nagpalayag, siya ang patawad ara. Pero dapat nga may sanction gid nga tubangon diri si Bathan. Ang ginhimo niya hindi gid trabaho sang isa ka pulis. Hindi gid siya nanamian nga ginsubmit lang o kon ginlastnit lang whatsoever nga word gamito naton ang cellphone sang isa ka tawo. Bagin tumo diri ni Anyo ang reporter kiti media. Akon gani ikaw galingon ng opinion niya, maka media man siya, maka abogado man siya, maestro o kung ano, pinaka simple nga kabuhi sang tawo, tricycle driver, mamumugon, way kaya puder nga las niton mo lang cellphone sang tawo nga nagpa-video dira. I understand nga ini part sang inyo sa nga security reason abi da seguridad because ang sining traslasyon nga minilyon iya ang nag-upod. Ang gusto sang pulis nga wala sang may problema nga matabo. Pero ang the way
sa ang approach sa pagkuha sang cellphone hindi gid nagakangay. That's why nga suno ya diri kay Anyo sanksyon ang atubangon kag waiting subong ang DILG sa result sang Regional Internal Affairs Service o kon RIAS sang National Capital Region Police Office kung ano ang resulta sang investigation. Aksyon! Radio! Dire sa Negros Occidental, piho kita mga pulis subong nagahalalo na ni sila. Kag iniya, simple lang niya, snatch ko, kuha lang ni cellphone, pero dalma niya, Brigadier General pa naman. Sa iban nga balita, are, isa naman ka incumbent iyang Vice Mayor ho, dito sa area sang iya makaksyon sang Baligian or Baligian. Nga mo si Vice Mayor Gani Ismali. Dito ini sa area makaksyon sang Zamboanga del Norte. Ang napatay upod sang iya duha ka mga bodyguards. Nga sanday pulis paniho. Police Patrolman Godilito Corbita Bongkak kag si J. Malin Salabi or Halabi Tungkal, mga kaksyon. Tatlo sila patay matapos i-ambush ang ilang ginasakyan nga salakyan sang hindi magnubo 5 ka mga suspitsado. Ang mga suspitsado sakay sa Toyota Hilux ni blang nabutang diri mo kag high-powered ang mga armas nga gingamit. Di lang ko sure kung Hilux basta Toyota ang brand sa salakyan. Imagine mo na nga 49 Action Oliver ka cartridge ang nakuha sa area. Kag may isa ka magazine iya nga may ara pa sang 19 nga live ammunition, meaning may pakalupok nga bala. Nakuha sa area, titad iniyo. Sa 4 sila nga nagasakay, 3 gidya ang patay, ang isa naka-survive. So, way panabalaan karon kung ano ang motibo para yon pang investigation sang PNP. Bro, daylight balaya, last 11 sang udto Action Oliver mo. Amo na kasimple sa mga pagpatay sang tawo kung gustuhon. Tinagligan nga adlaw atong former Batangas to, 2nd District man to, Congressman Mendoza. Hindi ko sure kung Batangas to, no? Basta gin-report ka man to ni, atong ginsunog sila blang 3 man sa sulod sang auto. Diba yun nato katong kaawan para yun pang investigation. Sa idalom sang Duterte administration, dino sinanay nga mga public officials ang nagkalamatay, pero hindi tagan man mabasol ya kung ano sino nga administrasyon na dakiti. Basta may mga lain man islay nga mga kaaway bla kung parti politika. Galing kay tinatuon lang sa idalom sang Duterte administration. Aksyon! Radio! Parte yan, no? Pero si Presidente Rodrigo Duterte ho, nami naman sang pinawakal yan. De bisita sa North Cotabato, saya sa tong mensahe dito, may speech siya dito, ang nakitaan nga balita sa mga manugbalita. Ang palayag niya nga, kung ginakritisar nyo ako nga mapatay na ko kay mo ni sitwasyon ko, ang kritisar sa ako mapatay man kamugyapon. Siya, alam ko yan na mamatay rin ako. Pero darating din ang panahon na mamatay rin kayo. Imagine mo na, siya, ina nyo. Oh, grabe. Pero tiyak sa nula, pero mo, siya kabalo ka, ang tao ay gadugay sa kalibutan, pero hindi gidya magkapabilin sa kalibutan. Gusto si Presidente Rodrigo Duterte. Kabalo ka kadamo na sa sagi katuloy guro siya ni. Oh, hula. Ang presidente tapang umuyuan tani dapat. Presidente taniya. Basing ka pangamuyo di grutan mga oposisyon bla. Sano ka pa matigok man. No na bla. Di last year dan si Anay Senador Kitatad. Ginambala niya dan nga galiniwang si Presidente Rodrigo Duterte kay gabalatian. Ang balyasa nagakritisar sa akon. Oo, mamatay din ako, pero mamatay din kayo. Sige, lasay 59. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ginintra ko lang na kay Tido ka-chiman kasi balita bla daw malingaw man tabla sa sininga balita mga kaksyon ano. Sa palayag ni Presidente
Rodrigo Duterte. Sige, nag-monitor ka magyapon diri sa Action Firing Lines, Action Radio Bacolod. And ang aton sa mga listeners, so nagadinumugay na sila. Hulat-hulat lang ka, kalma lang ka mo. Sa aton sa nga Facebook Live, kalma lang ka mo na kay isa-isahon, tagid ka mo. Tutok lang. And please, basi ma-share nyo nga aton sa nga program, paki-share lang sa mga friends nyo dira para mas dako pagid kag mas malapad pagid ang kadtuan sa aton sa nga information, mga kaksyon. Action! Action! Radio! La 17 punto na sa ato nga pagpangalagad, ginpromise ko sa inyo kay na. Nga unahon ko anay palayag ang balita, ini may koreksyon sa ginareklamo sa mga pasahero dira sa Mandalagan, Handumanan, Filisa kag area man sa Barangay Mansilingan. Nga ang Barangay Mansilingan nalakip diri. Kabalo ka mayara sa lugar sa Barangay Mansilingan nga pasulod sa Handumanan ang way. So wala sila choice ang sakyan nila Handumanan. Kada gabi, nagaanto sila sa pila dahil sa Libertad. No? Dato lang ato kay Mas Metro Manila, nga everyday routine sang life mo, pila ka, magsakay sang bus dira, jeep, LRT, MRT, whatever, train dira. Kisubong sa Bacolod, di mo nagkakatabo sa Dumanan nga terminal daw. Nagapilila sila. Ang problema pa dira sa sinang lugar, kaya nagapila sila what if kun ulan. Kaya dito sa Metro Manila, yan daw nabasa na blangati gapila sila, dapat may balay-balay ni sila. Kaya dira, why? So kung gaulan, daw mga pispis nga basa, inis lang ibang kaluluoy nga nagapila dira. Pero tonight, unahon na ton abini, gusto lang na ton tagaan sa atensyon, ini kido ginapabay, anaw? Basta nagamonitor subong si Councilor Dindo Ramos, ang Committee on Transportation diri sa Bacolod, kung ano nga tika nga pwede mahimo sini, mga ka-action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ari na sa aton sa nga patrol, pasensya lang Action Eden Abuso kay subong ang Queen sa Action Ann Defensor. Action Ann, may gabi. Action na bright karon kini ang patrol live diri mismo sa syempre paradahan sa mga Action Bright. Diri sa Libertad Action Bright. Actually tunga ina diri siya mo, meaning kung ikaw going kabi or sa alihis kaya may ari man ni sa partition Action Bright. So ina diri sa karon niya ang Action Ann. Yes. Action Ann, gusto talang ipahat-pahaton bala ang magbiyahe ka Handumanan, may duwa ka way. May Yes, isa Action ka way nga maagi ikaw sa Barangay Mansilingan. May isa ka way nga diri ka mag-agi sa Barangay Alihis going to Bangga, Kabog. Action Ann. Yes, Action Yes, Bright. Amo na okay. siya ang sistema. Galing kay kung sa Barangay sa maglapos ka sa Alihis, ang jeep na dala Action na Bright o pagkatansya ko sa munas talang na sa Latopso Action Bright. So Oh, I meaning, see. mapilitan kagid nga masaylo ka diri sa may ang rota nagaagi sa may Mansilingan. Wala kasi siyempre ang ending sinagyapon terminal man sa gyapon sa nga Handumanan sa bahay na sa phase 5. So amo na diri ang sitwasyon ti kay subong so temprano pa kay na may aragin man sa nagpila diri pero jukay patak usually sin Action by magpatak last utso matamat para sa media matamat naman Action by nga ginapapila na diri ang mga pasahero na nagahulat yasang salakyan. Actually, may ari naman ko di sa nga duha ka driver. Kaya pamangkot po direction bar kung may ari diri sila sa nga presidente bala. Nga amuning nagabulig para yang mangina matawhay man di ang flow or ang paghulat diri sa mga pasahero Action by. I-try ko lang to katuan kay subong Facebook live man ako Action by kay para makitaan man naton ang actual situation. Diri iya sa area Action by or meaning sa terminal diri sa Handumanan Libertad nga rota Action by. Dahil lang kay makadlong sa nakapondo pa nga mga driver ho nga nagahulat-hulat pa diri sa ilaman nga torno. Pwede ko timpano pa man niya subong miyari pa kita diri sa nga nakitaan yang driver Action by. Nga nag-hulat-hulat pa rin sa ilang torno. Nakipangita ako na ito dyan. Di na tanong. Ayang gabi. Nagsinong gani nga lang tanong? Dr. Berbesa. Sino? Ini Dr. Berbesa. Victor? Dr. Berbesa. Victor?
Tuper may des. Duga ka, okay. ano ko sa mo nga pangalan. No? Dora, pero siya, Duga ka natin nga driver, no? Oo, 5 beses ha. So, given, gito makita mo gula determine plastada or ang sitwasyon sinadrin no, nga ang mga salakyan rin limited na magpatak last 8:30 abi pasaka. Hindi man, sige man biyahe. Pero tungkol sa traffic, hindi ka balik tayo. Tungkol sa ginakayon, dalan daw sa mga IBR. Kaya mga tilid. Kaya pasahero, kung matilid, punong mati. Pag punong, hindi napapila na sila namon. Pagpila, kaya kung hindi naman sila mapapilaon, magdulo kami din magaling na lumanan. Pag-abot din sa Libertad. Huwag kami pasahero, ang pasahero din, madinalagan. Hindi karon may matabo, may mabot ka, time nga may maging ang shopping dre. May mabungguan, hindi na kami magulat pa nga may matabo pa. Mayo. Amo na naging papi. Galing niya naman tungkol sa senior citizen, mga civil da, mga tigulang. Ginapa-priority naman sa bunga ko niya napasakay naman una. Kaya sila kasang gagawin kanay pa, hindi sila kasakay na yun kay tungod niya mauna pa mga ubin sila magsinaka, tibilin sila permi. Kung sa kinag-dissolve na lang sila, kung sa kakatumba, masakat sa stickboard Hindi may araman sa nag-assist sa ila. May ara, gasis, dispatcher. Kinanglan una ang senior. Oo, subong, una liga senior magsaka. Pero the usual nung kay ako on ta nagin man action by isa man ta na di sa gapila. Oo, kung na gabi no nga magapatak abi mga 10 pataka dong duga amat-amat jutay one reason abi tungod syempre kay gabi na pero usual sa subong nung kay do na notice na to may ari diri subong nga gin pang plastar na or may ginbilin diri wala nga diri na nagatulog-tulog na mo. Por samon. Kami man Yung sa amon, hasta kung mag-agamagay ng tas mo sa zero, ako pala biyahe kami. Kami na ng bing-bing, kami ganito. Mga pila ka mo, abi, ang nagabiyahe ko. Walo na, tugod sa alas 11 na nagani, walo na lang kami nakabalik, hasta alaw na. Alas 2, basta may kabugtaw naman ha. Ali naman alaw na. Pagkabugtaw naman nila alaw na, kami puway naman ha. Hangga po lang kung gabi, niyara man mga pang aga naman. Ali naman to, kahit temprano, paalaw na, sila naman ang mabugtaw para pag-aga naman. Kami naman nangaga pulaw sa gabi, alaw na, puway naman kami. But ikaw, 24 hours kaya? 24 hours kaya yung biyahe. Tungod niya, sa Europe lang. Amo malin na, amo plastaro. Muna kung taway, tulog kami lang da. May mapukaw mo sa amon. Taway mo lang amon niya. Mo na. Muna nga, tungod hindi man mawadaan di sa lakyan kung di lang traffic. Tungod sa loob lang ang dalan. Tungod niya, susubong nga ako. Kamo sa lakyan. Kaya taway ang dalan. Aksyonan. Action right? Diyan nga dalan ang ginareklamo niya kaya mo ni palabot ni sa DPWH at least mabukaran initaran-tanan bla nga. Ang pinakarason kung nga nagadutay ang salakyan pagbalik dalan gali aksyonan. Oo. Nung diin gini nga dalan ang imo ginapumod nga muna masamig traffic. Alin diri sa back-up, pakadto BIR pa Kure. Okay. Alin meaning action by baka sis kay to magitaan kita dira sa nga ginakayo pang dalan. Okay. BIR tugtog sa mga Kore. Pag-abot mo naman sa Kure, stoplight naman, laba naman ang pila. Kung isa mo, enforcer man nag-traffic, itungod nga may araman kung saan nilasundan ta nga mga private niya, lulaminday man. Isa may gamu pa na sa kwante, siyempre hindi naman na makano, may stapan naman ta. Dasig, dabi sa... Nakasig lang lang yung shopping natin na nakabilit. So, pagkado mo dang ending budayan, di ka mo yayawan. Abot naman, paglapo naman nila sa Kure, tawal naman na parang dumanan, dasig lang naman pagkuhan. Pero mga oras, nung nagkatabong sitwasyon, traffic? Pag alas 7, wala pa na. Pag sugod alas 8, hasta na alas 11. Hindi, isang aga ba lang? Aga. Hasta na magugto nga traffic. Tungod nga may gaula sang kwan. May duta sa ginkut-kut nila da. May taking sa pilit. Sa dambi sa may sinihay. Pakadto to. So subong tulutaway nagawa sa CTI. Di ko naman sa may pakadto BIR. Kahit sa may Dunyolyan na pa BIR. O na naman nagagulot-gulot layo. Kung saan din na lang kami galigagyo.
takuling na lang kami para makabalik kami dayon para makuha na mo ng pasahero. Dre nga hindi nagsandan. Aksyonan. Yes, Action Brian. Last question. Hindi rason nga jutay sa lakyan, kundi ang traffic kag ang mga gubaon nga dalan amo ning rason. Oo, so manong hindi rason ang jutay nga salakyan kundi ang traffic nga tugas nga ginakaayo nga Ang dalan. pasahero sa dumanan, hindi niyang hindi ni sobra niya ang salakyan sa pasahero. Oo. Na tungod sa traffic, amo nagdilid, magway lang traffic. Way kalabot sa oras ari na kami di. Oo, traffic lang. Na. Okay. Tungod niya madilid kada 20 minutos, 25 minutos sa imong traffic. Kung way traffic 25 minutos sa tukala sa dumanan. Ano pilar nga sa mga pasahero kasi kaisa ti daw damo gid ang makitaan man naton social media mga kabataan balanong nga post sa ilang nga tagsa iya ka social media account nga ti daw kalawig gid siyang pila. Diba, tungod nga ang salakyan hindi pa man makabot mo. Mamuna na sana hindi makabot dayon bala. Okay. Pero kung magabi, dasig lang man pag taway na to, ang salakyan gaabot mo tagpulo. Naga dinungan kay dungan kay abot sa pulo ang sakyan. Pagbalik pulo man na dungan man na tanan, ubos man na sila. Pag traffic naman to, may mulat naman liwat. Okay, Kaya sige. ayaw na lang naguro mag-11 pa kaagahon kaya daw naman ang mag-itay. Naamo na siya. Kung yun, tayo kay tungod ni naman may klase, pag may naman klase, tulo kaway naman. Tungod niya, nagdugang naman sa amon ko sa iro naman mo. May kabugwaso na kami, may room, mga korto da nga, mga hindi sila kasakay sa masilingan, pwede sila kasakay sa amon, tre. Amon na nagdugang, tapos sa iro. Tumagabi na. Pero kung direkeng kanote, kalamanan, mag-estudyante. Direct siya ginatandumanan na. Ano na sa? Dalawa kanina kalan mo lang? Tupper Beldes. Tupper? Beldes. Aha. Thank you, Kinunga. Well, actually, reaction na, Bryce, so na-mention, kung anong nag-live man kita subong, sa aton yung Facebook live, kasi live ka man sa Action Radio Bacolod, o double lang aton nga pag-live sa imo. Kitang-kita gid si Manong. Oo, artista ka na. Oo, kasi siyempre, Action Bry, kinaglan na naton nga ipakita sa aton mga ka-action. Okay, balikan ta seksyonan para sa iya sining finale sa iyang report. Ako na yung statement sa driver. Yaway kulang ang jeep. Kaling kay ang traffic kag ang gubaon nga dalan amo ning pinakarason. So gadamo ang pasahero mga ka-action. Aber mantalan tanay karon abe. Kay sa pag-intindi ko may meeting nga nagluntad sini Kaina. Ari lagi aksyonan, balikan ta kada aksyonan. Yes, Action Bry, nagkimangita ko na isa nga akayuhon ko na yang ako. Pasahero naman aksyonan, pasahero naman. Dali lang kita Action Bry Sige. Ay, doon kita mayo mapasi-ay. Aha. Nang thank you gino nga. Ado danay sa pasahero ko. Pasahero mamangkot kay ko may nakadamo sa naga-texting isa di ambal di sa ako nabalya Action Bry ang bata ko bla lalaki nagapila man na kadagid gabi pag panaog sa East Homes di gabi nagid katama kabot hamako mo na. Mo na gani Action Bry ti kam after gid kami nga duha Action Bry. Kaya mo man nga ton nga plastada kung mag-gabi na. So, ikaw konsiderasyon na gudman kay ti gabi siya. Na-mention man sa nga isa sa driver nga na-interview naton nga kung magpatak na gani, mag-10 pa saka na or tugtog kagahon, abi. Sige matama, tagid man sila jutay or pinaka-maximum nila is 8 na lang ang nagabalik dire. Kung sumahon tagagiksyonan, sa mga oras nga mga alas 5 hasta mag alas 9, grabing traffic, isa ka rason. Damo sa lakyan, pero grabing traffic. Damo sa lakyan, pero galing, grabe ang traffic. Tungod man sa may, siyempre may part sa diri sa Mansilingan, or wala pa gani kalambot sa Mansilingan, ang pinaka-ending dira Bangga Kore, amo na lang may part din nga may ginakaayo pangadalan Action Bry. So lito na to na kay kon ang equivalent sa ni aksyonan pareho lang gyapon. Las 5 pero sa mga rush hour gid las 5 to 9 bisang gabi, damo nagabiyahe nga dumanan pero grabing traffic. Ang result damo gyapon pasahero gapila. Oo, damo gyapon. Las 9 to las 12 sang gabi, tawhay na ang dalan pero ang salakyan walo na lang kabilo gabiyahe. Ang result damo gyapon tawo gapila. Oo, pila gyapon. So equal. May diferensya gid. Kada ko gid sang diferensya gyapon. Yes, Action Bry. Galing kay ting na-mention mo din nga mga pasero, nagsinaka na sila tanan.
Oo, nahumbisa naman di sa nagalinya. Pero Kahit subong na mention naman kadamo pag dyan subong kung amo ni mga inoras damo pa na di sa mga balikya nga mga salakyan. Pero magpatak na mga 9:30 or 10 abi, amo na daga sugod naga-jutay na lang sila or nagama't-amat na sila jutay tugtog na to na mention 8 na lang ang bilin hasta magagahon. okay. Sige, kon Gods Canada. Thank you, Direction Man. Yes, section na Bryce. So, amo na di ang pinaka-situation gid katuan manatod sa nga patrol diri sa area nga kung sa diinti ang problema tungod man sa kalawigon sampila kag kumaga tumang gabi na kakulang iya sa nga salakyan ang ginaproblema sa mga pasahero. So, live diri sa area man sa nga terminal sa nga Handumanan Libertad, una sa Brito na Action and Defensor. Sa Bacolod, Action na Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat aksyonan, balita gikan sa patrol. Siya muna, no? Hambal sang driver nga si Manong Tuper Kayna. Hambal ya damo sa lakyan. No? Gina-accept naton ina, no? Damo sa lakyan. Sa mga oras, halimbawa alas 4, alas 3, sang hapon, alas 9, ang salakyan nagadulubli, damo, gidman, kiti, tultimprano, paman ina, mga kaksyon, ano? Pero ang problema naman, bangod sang grabe nga traffic, kag gubaon nga dalan. So, the same, gapila, gyapon ang pasahero, kay may mga problema. Pag alas 9, pasaka naman, tawhay na ang dalan, kijutay na salakyan, way na may tawo, pero, ang nagabiyahe, jutay naman. Amo gyapon ang resulta. Online sa firing line. Sa aton nga linya makaksyon, we have Sir Jigo Malakad sang Undok. Sir, good evening. Action Bray, good evening. Good evening, Bacolod noon. Good evening man sa taga Andumanan. Pag-insyende ko, ang Andumanan, Libertad nga rota, under gid sang Undok, sir, ano? Oh, yes. Ang itiduhan na to, under Andumanan. Sir, ang kabalo ka naman guro sang reklamo sa mga pasahero, pilas la kadagab-igid, pag-abot nila sila balay, taglas 11, las 12 na, inugtulog na sang, ibang gahuragok na ikaw gapanaog pa lang sang salakyan because ng reklamo, jutay ang salakyan na gabiyahe or I don't mera, pag-iban nga rason, abi ko nga grabing traffic sa guba nga dalan. Pero sir, nag-meeting ka mo, anong mga tika nga ginahimo nyo sa Matinion, sir? Actuality, bilang public servant, no, kay ang PUB, kabay magsiling ka PUB, public utility vehicle na siya. So wala na sa ginapanagihan sang individual, basta nagwa ka na sa garahe mo, ginapanagihan na sang pasahero. So may mga problema, gidman nga nagluntad. And gina-recognize naton ang reklamo sa pumuluyo. That's why nagpatawag si Kapitan sa emergency meeting sa nagbigad nga adlaw. Patawag ang tanan nga stakeholder, pasahero, tricycle, ang mga presidente sang jeep. And ang rason to primero sang pila ka individual ining makahuluya na gid nga karsada sa simbahan bala sang Mansilingan nga gatubo da ang tangkong, gatubo da ang hilamon. Wala sang gagiyo nga mga bako kag reader. Pero siling ko hindi na sa justification kay bisan mag-agi pa ta diri sa atoms, magliko pa ta sa panaad, magbalik kita liwat dito sa backup 7. Bisan magasto ta krudo kay empleyado kita sang gobyerno kag public servant, mabait kita. Ang pinaka basic kit siguro action ba ang ginalantaw naton bala nga kakapoy-kapoy gid man mo bilang driver, kakapoy-kapoy gid man nga magala kita ka ugtas bala sa dalanon. Ining number 1 naton nga problema, ining diri gid sa may kuri bala bangga kuri. Pakadto dito sa backup 6 kay ginapangkalot da ang karsada hasta na subong sa tumangan bayar kay ginamo da inang during peak hour bala kung makasulod na din amon sa lakyan sa Andumanan, kabulay na magbalik. So kung magwa ka naman sa linya, base kung ma-out of line ka bala, ang ginakulbahan mo na sa mga driver mo kay base ang penalty. That's why pasalamat ko nga labot ni sa kuano sig talupangod sa Action Radio in base ma-channel tama na aton nga LTFRB kag LTO nga kung during peak hour man lang ning budlay mo ang pagbalik naton bala from 4 o'clock up to 7 o'clock sa ngapon, basi pwede kami makahagi diri sa either Mangga Alis, magwa kami sa headquarter sa police, kay makasulod kami liwat sa Tubangan Yunuar, hindi kami mag-argi sa backup 6, sa BIR, dira sa Gubanga Dala, no? Amo naging present namon in hoping makabulig ang Action Radio. So pasensya gid sa aton nga mga pasahero kay hindi na siya nagakaulugan nga giniglik na namon ang amon nga
trabaho bilang mga driver ang amon man lang tani bilang nga makabulig ang pasahero Aha. nga makademand kung paano naton maka ang itatabla alternative nga hindi man ta mapriso kag hindi ta wala mapailan kaso action by. Husto gid na, no? Ang imo na blang observation, sir, many times na nakit-an naton dira, no? Ining gumaon nga dalan, may tawo na dagani nga nagabitbit kapala kag magbutang kabalas kag mangayo piso-piso. Oo, di ba? So, ina-kita naton. So, ang traffic, isa gid man sa rason maka-delay sa biyahe sang salakyan, ano? So, may alternative route kamo ginahayo kun tani o ginaayo nga amo ni ang makabulig sa paglantaw niyo, sir. Yes, kung tani kung mapugtan kami nga kay ang apprehension kabay when iyaga pamati isang may traffic to may ginkot-kot as long may violation kaya violation gina. That's why basi pwede makapatunga ang Action Radio nga makapatawag sang isa ka daw public consultation maral di sandumanan nga ang LTFRB ang local government unit kaya makasuggest kita sang pinaka-immediate nga solusyon while nga ginapot-kot daang sa BIR, ang sa City Heights da nga cruising pagpigi ka problema subong hindi na diri sa may mansilingan sa simbahan nga ambot ano hindi na kami kinsindi kung ano na nga mga dalan nga kadugay gidkot-kuto no plus pa isang dungan nga paginuwa sa mga salakyan nga pribado after 5 o'clock kay mapululi gid man ya so nagdungan Blackstone Bay so pakitluoy ko sa mga pasahero hindi talang pagsakiton gid ang aton nga mga driver sang pinaga kay ginatingwaan gid na dinamon nga hindi gid mag-react as long nga makabalik lang dali lang sanay nato subangan yun luar kung gabi so pabudlay-budlay nga mapilasan ang aton pasahero Blackstone Bay. At least tonight intindihan sa aton sa mga commuter sa mga tagahandumanan Mansilingan kag Barangay Felisa nga amo na giling pila ka rason no amo ni pila ka rason nga ginaabaga subong sa mga driver dira sa Handumanan Libertad at least may ideya na sila kag hindi sila tud sagi pangaking ang iban gina-post pa sa social media kag ginapiestahan para sang mga malain nga mga tinaga no suliton ko lang sir ang area ang gina-mention mo haling ka sa UNOR going to Lacson Street. Oo, Lacson Street galing kay dito naman Action Bay sa may likod sa headquarters ginapot man tulo kay ginapanapas tong kahoy bala sa tunga gid malapos na dito sa malapos na siya sa isa ka subdivision dito kag isa inang faktoryahan sa isa ka bulong da. Yes. So galing kay mga kahoy naging panapas tapos ginakot-kot man ng dalan subong. Kita ko to kagina siling ko paano ko na-justify sa mga membro nga dito ano yung mga awat agi or else dito kita magi naman sa may bangga patio sa may patio na sa private magwa kita sa may barangay o sa Takuling pero ginchi ko to kagina perti man ang traffic why man to enforcer wala kita bla alternative unless guro nga magi kami sa Singkang agi kami sa flyover kag magtaklad sa Lisares Street pero layo-layo na gitsa kayo Action Bay. Kalayo na to sir, hassle na to katama para sa inyo iya, no? Porti na to kaso kung magdugang pa kamo to sa salakyan pa lang 10 Taytay tangob Singkang Airport madugang gutok nyo to, no? So basi magreklamo. Anyway, sige, salamat sa information. So umo na mga tikang or namitingan nyo sir nga posible mahimo abi kung pasugtan kamo. Dason ang aton terminal da sa may lapit sa UNOR nga Handumanan, dugangan na naton do mga 15 ka unit nga maglambot siya 10 o'clock. Ay kung hindi sila makasakay 5 o'clock, 7 o'clock until 8 o'clock, waon ginasinamon 8 to 10 p.m. Kay reklamo ng mga bana di nga ang ila asawa way pakapuli. Insindihan kita namon no kag mga estudyante naton hindi man naton gusto nga marisgo da. So ang naton sa paradaan sa Dalco ma-extend na up to 10 o'clock. And dito sa Piak 24/7 na siya sa may lapit na sa may lapit gid sa merkado gid 24/7 na siya assurance na ginatag naton sa aton nga mga pasahero Action Bay. May pila ka unit sir ang Handumanan Libertad sir nga nag-operate gid every day sir? Mayari kita daw 45 na diri sa Via Alihis da sa mayara kita daw mga almost 80 units ang nagagi sa Mansilingan kay may mga korto-korto atoms, Kabugwason, Mansilingan. So para makalis man ang aton nga mga pasahero mag-double ride gina-cater na lang na namon. Pero amo na ang 80 na kagang 45 di sa Piak kulang gina siya mag 5 o'clock kay kung magdunga na sila taklad pababaw ang pagbalik sina Action Bay subo maluhoy ka sa mga pasahero ganilag sa Action Bay. Ay grabe no. Anyway, sa mga naging tackle na to nga issue kay kagabi gini nakahambal gani ko ano ni Barangay Kapitan Danoy sir basi maka-provide sa lakyan diring Handumanan pero kung isipon tagid sa kadamuon sang pasahero ano gibing kapasidad sa salakyan sang barangay abi nga makabulig sila sir ano? Di ba? Yes. Nag-attempt ka na isikap nga siya kung hindi nyo makaya dugangan naton mayo kita sa isa kadako nga bus company
company. Aha. So di siya man na Japon ang problema, nagdugang lang ta sa trapiko. Hindi solusyon ang pagdugang sa salakyan, kundi ang solusyon naton mangita sang alternative Yes. na hindi kita makabayular sa mga layak santay. Adon din naman ko na pabor. Ako galingon. Kundi ko na pabor kay ting pasahero nga para ni sa mga driver da ihatag mo pa sa iban. Hindi naman na Yes, pwede. yes. Thank you, Giraksyon Bay. Yes, oo. Thank you, Gid. Oo, di niya pwede kay may ruta na dayang nga ruta gidya mo. Amo ni sila yung may franchise da karon ni hatag mo sa iban nga tawo iya kundi ano na lang na karon ganar sa mga driver da. Ang ginaagunto ang ining wala gid pulos classic pangubras dalan da dugay na gini mo ning pinakarason gid mo, no? Ang pangubra traffic problem. Anyway, salamat sir sa ibang time and at least nabalaan naton ang problema gid, no? Dira sa handumanan nga mga salakyan sir. Good evening and thank you sir. Thank you, Giraksyon Bay. Mayang gabi, Bacolod. Yes sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. At least naklaruhan naton subong ano na amo ni Abi tawag naton hindi gid man kulang ang salakyan. Hindi gid man kulang ang salakyan kiti ini mga driver nga ini tubtob nga makaya nila nga makakuha sang pasahero income yang ginapangita nila sinimo. Income, hindi kay hampang-hampang lang nga mag-drive da tapos untat ka naman kay amo na. Income ni galing kay ti may ara sila sang ginaatubang nga problema. Suliton ta simple man lang mo ang wala katapusan nga obra sang dalan dira sa Mansilingan nga amo ni nagapadugay sa pagpadalagan sa mga salakyan kay ti ga pundo-pundo bangod sa ginatawag naton guba gyapon nga dalan. May ara para dalan ganing iyang ginbuslutan na no isa na nakatuig da ginbubuan way gidya makalkal inabot anong himuon sa kontraktor nga ina. Ambot anong ginahimo man sang DPWH abi mga kaksyon yang DPWH nga mo ning way matapos-tapos nga dalan ano ni yuhuman tala ni gyapon. Basi magambal ka mga daw aki kita sa DPWH kada gabi ginatandog na to ni no ang aton sa ni public interest ini hindi kay kun ano-ano lang di aton gina-remind lang naton diri ang mga taga Department of Public Works and Highways sa Bacolod or basi makalambot man kay Lone District Congressman Greg Gasataya nga aksyonan ining dalan dira sa Mansilingan nga ikalkalon yun na nadakang tarungon na ni. Pero perwisyo sa pasero nagailanaway na to ko na mag-asawa kay gakatingala ang bana ang asawa dugay kaabot or ang asawa gakatingala ang bana way gapon kaabot gali kay way slakyan. Way sila sakyan bangod sa kapigado sang sitwasyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Yes, Action Brian, mayong gabi sa aton tagpalamati. Sir, bago ko lang na interview si Sir Jigo Malakad, ang ila sining palayag nga kuno traffic gid sir kag ang ginatawag naton problema sa kahinay padalagan sa salakyan nila bangod sang dalan nga wala matapos-tapos sir. That's why nga nagapila ang pasahero kag ang ibang nga driver duway nagana magbalik pa halin sa dumanan kon gabi sir. Kay na may meeting kamo sir, anong result sir, anong nahambalan? Well, hindi to yung meeting na part ato siyang may induction of officers ng Mansilingan Drivers Association. Jeepney Drivers Association. So, ang observation, actually, damo naka-observe sila eh. Yes, no? But, diin bala ang nag-traffic or nag-backstop. Eh, ali ko dispuntabilia eh. Pero ay man ko nakitaan di nga naglaba ang ang jeep. Dira sa Takuling. Or diri sa after some bridge kay may mga repair of roads diri may backup 6 mo. Except in the morning, pero kung gabi daw man, so yun nga bagay Action Bright. Mas manami nagro dalon siyang pumuluyo to sa ila barangay. So that makapatawag public hearing kung ano bala may kakulang sa salakyan. Or ang driver naguntat na biyahe kay mayo na income niya. Or ang Argilaya naka-abansi na? Operator 6 to 6 lang. Pwede man na. Ang damo reason. So ilang taon na to ng root cause. Kaya kung kulang yung jeepney, dira, mapili tiya kapetisyon sa LTFRB na madugangan dira ang unit nila. I don't think isa ang rason na mo ang guba nga dalan or din ang guba na yun nga dalan. There is may bangga
Mansilingan. Oh, yes. Pakadto sa dumanan mismo. Ang dalanda, medyo pulupigado. Dalanda. Pwede ka di ka agi sa kwana. Sa Kabog. Kabog. O, kay duwa ka ruta ni sila, sir. Ang handumanan, may ara sa Mansilingan, may ara sa Alihis. That is why, so kung Mansilingan, Alihis, that is why, tita mo na siya nga dapat ng paghahiwaton nga hearing. Kaya iti, kung public ko na siya, interest na siya eh. Yes, yes. Ang muna gani yung ang plite, gina-regulate siya siyang gobyerno. Ang pisas siya, ang guma mo daw ay gina-regulate, pero ang plite, gina-regulate. Tungod it involves public interest. Yes, public interest. Now, karon kung sige-sige, na po kung temporary man lang, I do hope nga maintindihan ina isang commuter. But dapat mandala ina sa barangay. Yes. Ang ambal, bago lang gid lamang ni Mr. Jigo Malakad sa Ondok, kay Under sa Ondok, ining handumanan, aminado sila nga kun hapon, amo nang i-mention, tabago lang ang traffic kuno, patlas ang dalan nga gubaon. Pag last 9 na sang gabi, tulotawhay na gid man, pero ang mga salakyan, according nga ni sa driver, nga interview namon bago gid lang, tag-ara na lang sila sa 8 pulo kabilog. So ina guro, Mangbal naton nga may kakulang nag-advise man, no? Mag-amo na oras? Yes, basin pa uway ng driver kay kapoy siya mo, alas 5 pa siya ng buktaw, alas 6. So, iyang mga bagay dapat istoryahan na isang asosasyon, no? Yes. Association. So, nga dapat may ang services nila sa pumuluyo, hindi na iya dapat italupanggan nila kay may asosasyon man da sila. So, dapat may shifting, no? So, ina nga bagay, dapat dalon gid sa barangay. Yes. Mayari pagid sa... Para balaan tagid ang root cause ang kung gid ang problema. Yes. Mayari pagid sila vice ba, si makabulig-bulig ka man sinikon, ambal ni Sir Jigo Malakad, for the meantime lang bala, while nga ginatrabaho pang dalan sa Mansilingan, kung pwede sila makalabay kuno sa may Lisares, dala posto sa may Alihis bala, magbalik naman tala sila area sang barangay Mansilingan. Kay amo yes, na kuno. Correct na. Kaya may ginakubra mo din dalan mo. Nan. So, dapat ma-istoryahan ina. Ito kaya pwede man takapangayo yung special route. Yes, pwede gina. For the meantime diba? Lang eh. Oo, para nga maservisyohan na ito ng publiko. Amo mala nang makita nila makabulig-bulig sa mga rush hour lang. Hindi lang sa bilog nga adlaw gid. Kami sa sanggunian kung if necessary, if needed, why not? Ang gadakop sila, bitaw mo lang. Yan eh. Amo na ko. Diba? Amo na ko nung ayoon nila nga disla pagdakpon anay sa mo nga mga inoras para sa commuters mismo nga beneficiary. Dapat may may resolution sa barangay. Yes, amo na. So anyway, sige ang imo sir nga panugyan sa ila sir tonight nagamonitor sa bong Sir Jigo Malakad kung mabulig ni Vice Mayor Elced Familiaran sini. Well, tiyang sanggunian anytime kung it involves public interest dirang pumuluyo na tumaservisyohan naton. Wala gid na problema sa amon. But ina nga bagay dapat ma-take up ina sa barangay council. Kung ano gid ang problema nga aga sang una wala man nga subong amo na. So hapos na kay kun hindi naton pagistoryahan na. Dito na pag-resolve na issue then ang masupler dira ang commuters gid. Safety sang commuters naton especially sa pungabi na tagway na slaslak yan. I see. So kung makaistoryanay sila sa barangay na may initial na sila nga istoryanay ito, pwede sila kakadto dira sa sanggunian panglungsod kag mag-istorya vice anytime. Pwede yes, kag matagaan ina solusyon nga problema. Sige. Vice, with that, salamat sa mga time ngayong gabi. Mabuhay ka, sir. Yes, thank you kay Jackson Ray kag mayong gabi. Happy weekend. Happy weekend, sir. Tagpalamat. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Okay, may solusyon. At least mismo si Vice Mayor Elced Familiaran nagpareser na. Sa istoryahin nyo anay ina sa barangay, himo kamo sang tikang da, kagang ginaayo nyo nga alternative route dira, ihimuan nyo sa papel, kag ipadala didto mismo sa sangguniang panglungsod kay atubangon ta. Tagaan solusyon, ipalabot sa Bacolod Traffic Authority Office nga bitaw. Kay ti basi matingalang bitaw nga handumanan dapat ang ruta nila sa Mansilingan kag Alihis ato na to sila ya sa area sang Lisares iya Kondalan Lacson, tidakpon to sila. Pero kung may ara sang resolution for a while lang amay lang sinilang ang mga panahon abi nga sako ang lugar ang dalan, so dapat hindi sila pagdakpon. Kagaiban pagin nga pwede himuon nga alternatibo para ma-address ining problema sang pasahero.
Intindihan na tong driver kay nga biyahe kami galing kaya muna kuno nagadutay ang salakyan or nagaproblema sa traffic pero prangkang istorya paggabi way naging man salakyan masyado mo. Pero ang pasahero nagadamo nga nagadamo kaya ang ibang daan gagwa gabi taglas 8 las 9. Ang makulod subong niya lain na ni sang una nga taglas 4 ga pinuli ay na las 5 subong ang ibang las 10 ang gabi ga duty pa. Pareho sa kay Action and Defensor, diri sa Action Radio. Ang yan na di nga duty kon gabi magluwas gid lamang sa Huwebes. Magluwas sa Huwebes nga adlaw. Las 11:30 ng gwa sang bata ngayon pero ang beauty niya still ara gyapon niya gaway niya ga balda ya. Di ko maglas 11:30 nagapauli ini siya sa may barangay Mansilingan. Ang iya sini nga salakyan handumanan kay lapaw do kabugwason ini seksyonan sa isa kadako gid kagbong ng Bonggisios nga subdivision block. Dira ni siya nagapuli, ti anong sakyan niya gapila man yang pobre yang taga-Action Radio nga reporter iya. Okay, ti ang iyang auto. Auto mo to. Ang iyang auto hindi siya magdala kaysa di pa ko kubalo mag-drive Action Bray. Kinanglan ko pa sa driver ti alangan mabayad pag siya sa driver dako na nang binulan ko di jeep lang sana kay brato niyang plite ya. Mahatag pa sa SSS to sa driver niya Action GM, di bla? Wala bot SSS ko anya pa na PhilHealth. Kung nagagastuhan na gitsa mapa jeep lang siya anay. Amo na nga auto ya to. Kung isa pandaron niya kuno kada semana doon di magandar kay way andar-andar kada adlaw. Maguba ina. So muna no, ang reklamo sang publiko. Kadamo sang ginatawag naton posible nga mahimo ina. Si Sir Malakad naka-monitor to tinagayuhom na to siya subong. Ang mga driver dira sa barangay Mansilingan naka-smile na sila kay may solusyon nga pwede mahimo. Ang mga commuters mismo naga-smile na subong kay may solusyon na. Mabuligan gid ini mga kaaksyon ano. Pero tong suggestion ni Kapitan Danoy nga mahulam sang isa ka bus hindi na lang guro anay kay kabalo ka para ini nga mga pasahero sa mga drivers ang dumanan mo. Amo ni ihatag tani sila ang kung pwede ayoon sila nga magbiyahe lang gid or ano nga sitwasyon dira. Sige, hamako mo na kung DPWH kanang issue ta kada gabi. Nagalinupad yung mga mensahe puro tanan yaw-yaw sa DPWH. Tidris Bacolod do, Boss Black kay literatuhan kuning mga dalan di nga ginbubuan nila subong gintubuan na lang sang Carabao grass. Way gapon makalkalan gapangita gani ko sang Carabao kutos uma dalon di kay ilawig ko na lang da kay para maubos ng Carabao grass kay na. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo.
ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunyon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden.
sa aksyon. Firing line. Firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:49. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, mga ka-aksyon, may TC gina-endorso tagid sa inyo para makabulig dira sa aton sa kaugalingon sa inyo sa nga panit dira, ang inyo sa pananawan, kaya mo ni siya ang mayara sang alkaline nga vitamin C makaksyon ang may TC. Yes, nga partner amang Zanton Plus Herbal Capsule. And basi problema, may nagatubo-tubo nga bukol-bukol sa lawas mo, Zanton Plus Herbal Capsule. May TC ka Zanton Plus Herbal Capsule, pwede mo gid ni imnon aga udto kag sa gabi, amo ning maayo nga combination. Sige, ang aton sa mga mensahe subong nga gabi, isa-isahon tani anay matamaton tani kay para makompleto tang aton sa nga pagpangalagad. Si Hani Maghari Palermo naga-monitor, Christine Hinovia Araman sa Jeddah, Saudi Arabia. Salamat gida, no? Taga Saudi Arabia daw, Arabia. Thank you. Edwin Pineda Araman, Tribla Anitness. Good afternoon, Action Bacolod. I'm watching Jeddah, Yapon, Saudi Arabia. Araman si Jack Balaan, Brillantes Family, Orex Suogon, Lola Consing Doria, Sang Purok Marang Mandalagan. Si Taj Yona, Ruiz Amar, nagamonitor subong sa La Castiliana, Tifas Bakery sa Kuwait. Salamat gid. Heaven, Reynaldo Poderoso. Good evening, Action Brian. Firing line pamati kami sa Barangay Tangob, Juan Kagtuti, Die Hard sa Action Radio. Amo na iya. Robbie Rosmi Araman, Philip Laurente sa Minuyan, Morsha. Grace Alba Mistas. Good evening po. Shout out naman sa nanay kag tatay ko sa Moises Padilla. Thank you, God bless from Metro Manila. Maricel Arivalo Bindol, good evening, Action Bry. Nagalantaw kami sa Qatar. Greet ko lang family Arivalo kag Bindol, tatay Pablito Arivalo kag nanay Maya Totong Paul Kono. Kag sabana niya nga si Ronald Bindol. Salamat. Grace Fos Highs kasubo sa balita kon ang kabuhi madula. Kalinong kag paghigugma sa aton nga tanan kag binog nga kalibutan. Great weekend, Sir Brian Morden. Salamat, gidra, ma'am. Ligaya Osorio, good evening, man. And kay Idoy Osorio. Triple JC, good evening, Action Brian. More power and happy listenings lang da sa akon mga pamilya. Tureno, no? Salamat, kid. Maria Luz Grijaldo Macunat, Daniel Ravena, Imelda Hamilo Banguanga, Imbong Jocampo, John Arquilas, Jure Lorijo. Good evening, Action Brian. Shout out lang family Lorijo sa Sitio Danao, Kawayan. Naga-live kami diri sa may Capitolville Subdivision, Bacolod City. Nini, sinang Nini, Gilio, naga-monitor man. Inting Biboso, salamat naga-monitor subong. Hi lang kuno sa mga classmates niya sa J. Lupez na Elementary School, class 72. Valencia Kenneth, salamat sa pag-monitor ho si Mongcal Torilla. Ang iban pa karonan ko sa aton sining pagpangalagan. May gabi lang kay Antonio Romero Senior alias Tony dira sa may Pag-asa, Barangay Estefania. Si Manong Ray Oplas, salamat man sa pag-monitor kag dira sa Joe Barbershop. Salamat gid sa pagtadlong sang hitsura ko La 7:53 mga ka-aksyon. Aksyon! Radio! Sang nagligan nga tuwing Disyembre makaksyon, kadamo sa mga aksidente nga nagluntad sa banwasang Don Salvador Benedicto. Kag involved diri ang mga riders, ini mga nagasakay sa motorsiklo. Pero wait ta diya nag-focus gid lamang sa motorsiklo, tanan nga galinabay dira. Ginalakip naton sa discussion, ini may koneksyon sa mga reklamo sang publiko. Labi na gid sa mga balay nga yara sa higad sang dalan nga porte kuno kadasig magpinadalagan da ang mga nagalabay sa Don Salvador Benedicto. Hindi man lang ya mga private cars, ini mga dalagko, four wheels abi, kag ang motorsiklo, kung isa ti prangkang istorya, ang inyo sininga utod, yours truly, galabay man ta sa Don Salvador Benedicto. Kabalo ka, kung Sabado kag Domingo, amo nang lalagawan subong diri sa Negros Occidental, sa mga nagasakay sa motorsiklo may angkas man o kon wala. Kay given ang dalan, kanami blaya, no? Kanami sang dalan, kapag abot mo to Action Oliver sa bukid,
may mga kapihan na daya sa kilid sang bukid nga pwede ka ka-standby, pungko-pungko ka to, upod sa imo sining miga, asawa, pamilya, nga nagatamwa ikaw sa busay, sa mga suba, sa mga kabukiran. Unwind ka gidya asin ma-release yang imo sining stress diri sa syudad sa Bacolod. Inablang may problema ka nga pwede mo anay kalimtan sa sulod sang pila ka oras, pwede ka tuya kasaboy-saboy sa Don Salvador Benedicto kag magpabugnaw, kag mag-relax sa imo sining kaugalingon. Ma-refresh ang mind mo, labi na gid sa kagutok kung di ka mahalin nga syudad diri sa Negros Occidental, saka kato sa summer capital sang Negros Occidental, amo ni ang Don Salvador Benedicto. So ini nga lugar mga kaaksyon, ang mga pumuluyo dira naga-welcome gid sa tanan-tanan nga gusto maglagaw sa Don Salvador Benedicto. Of course, hindi pa na ila mo. Welcome ang tanan-tanan. Ang hindi lang welcome sa ila, kag bisan ako mismo, amo ang magpinagusto kapadalagan nga wala na bala sa husto nga pagpuga sang ila sini nga mga gasolinador. Hamalon ko lang ni gasolinador, di ko gusto nga maghambalta sang imo nga motorsiklo o kung nga salakyan. Gasolinador as general abi nga mo nang ginalapakan ta ginapuga ta kung gusto mo padalaganon ang salakyan mo. So kadamo sang aksidente nga nagluntad sa Don Salvador Benedicto involve, I'm sorry, kay iri guro to be specific, guro ihambalta gid diri, involve ang motorsiklo. Kag ang motorsiklo, ini base iya no, sa ila sini nga pag-check. According iya sa Municipal Risk Reduction Management Office ang DSB, halin sang Enero 1 tubdob Disyembre 31, naka-record iya ang 20 ka motorcycle accidents sa nasambit iya nga banwa sang Don Salvador Benedicto. Kag sa 20 mga kaksyon nga motorsiklo nga aksidente, nagresulta iniya aksyon Oliver sang 7 ka fatalities o kon 7 ang nagkalamatay. Imagine mo na ha. Kag 55 diri ang physical injuries, meaning nagkalapilasan. Most kono sa mga aksidente nga involved, ini hindi niya ako niya nga pag tuki kag pag-research lang I am basing right now sang dokumento nga ginauyatan ko from Don Salvador Benedicto Municipality. According diri sa ila sinyo, most sining aksidente involved ang mga riders not from the town of Don Salvador Benedicto. Ila na to ya sa mga opisyal yang official record nila sa Don Salvador ha. Tanan nga mga nagkalaksidente mostly hindi taga Don Salvador Benedicto. Nga mga motorsiklo. Ari ila niya sa ila sini nga gina-propose nga ordinance ini resolution sa pag-plastar sini, no? Hambal diri ini mga motorcycle clubs, mga kaksyon, mga motorsiklo, ilabi na gid sa mga ginatawag nga holiday ride. Damo to sa lalaka gid sa mga wala trabaho nga mga inadlaw. So, ang ila nakit-an dito nga mga rason kung nga nagaka-aksidente, are, klarohon talang ni. Kay balo ka, nag-post ako before, last December, dami nagreklamo pa to nga rider. So, sir, hindi makami pagdalahiga, muni mo na, kita tanan dalalahig, di kay drive kita sang salakyan, hindi ta inipokrito, abi nga duway tiya labot sa aksidentes dalanon, kag maglabays dalanon. Palayag din sa ila siring resolution na nga ginabasa ko sini matiniyon. Ariyo, gusto talang klarohon kay mostly kuno ang rason, ang kausa siring aksidente. Amo iya ang over speeding and non-observance of traffic signs. Mga kaksyon. Makuan pa kaman ini record ini sang of course kunalin ini sa municipality halin sa ila sining Municipal Risk Reduction Management Office and may ara ini sila sang the same record sa traffic investigator mismo sa investigation sang traffic sang Don Salvador Police PNP.
So para in order nga ma-prevent or ma-avoid ining usual nga happening makaksyon, nagapangabay sila sa ginatawag nga hinon-anon sini. Pero for more info regarding sini makaksyon, let us try abi nga makontak si Don Salvador Mayor Marcelin de la Cruz para dugangan ang aton sini ihibalo angot sini. So salamat gid no sa response ang ayo naton. Nagayo kita mo nga kung sino maka-author any ordinance, resolution, maka-author, maka-sponsor, maka-create sini nga public officials mostly dira sa aton sini mga barangay o kon Don Salvador Sangguniang Bayan members dira. Agod nga ma-address tayo nga problema. Kay prangkang istorya, kung kaysa nagakalamita, dira inang mga kabataan nga gatabok sa dalan, atong pinaka-recently galing nga aksidente, gani, dira sa may Purok Barangay Igmayaan, nga nag-overtake atong rider from Bacolod sa isa ka rider man nga taga Don Salvador Benedicto. Pag-overtake, na sangit siya, pag-overtake niya lang alang, natumba, resulta patay gid. Inabalang may mga extra precautions. Kamalo ka mag-ride kita sa motorsiklo, kinanglan naton guro ang tuman nga pagtuon. Labi na gid sa mga curve nga mga area, sa mga blind nga mga dalan, mga blind areas nga may ara sang turn down sang inyo sining speedometer dira mga kaksyon. Turn down, slow down sa inyo sining mga motorsiklo. Daw na nga idea bla, no? Bao kung kay isa, makasugata man kita misag ako mismo kakakibot ako iya nga nagahinuganas lang ini mga dalagko nga mga motor, mga gagmay nga motor, and even gani ang mga salakyan man nga apat rueda. Respeto sa mga taga Don Salvador Benedicto ang ginapangita ta diri, no? Respeto. Pero ining ginawakal naton hindi lang kay sa mga out of town nga mga riders nga nagakadto na sa aton. Of course, ang mga taga Don Salvador mismo dira nga mga riders maghilalong man kamo, maghinay man pero mostly sila biktima ini sining tuman kadasig nga padalagan sa mga salakyan kag motorsiklo sa Don Salvador Benedicto. Aksyon! Radio! Sige, naka-off ang cellphone ni Mayor. Sige, basta naga-monitor si Mayor Marcelin de la Cruz. Tawag kami or karon digay balikan aton Action Oliver kung nalang alang pagidman. Kay for confirmation, although nga ginauyatan naton subong ini papel ini gikan didto mismo sa Municipality of Don Salvador Benedicto. Last 8-2, unahon ko lang si Action Eden Sinimat tiniyon. Balikan ko lang nagkaroon ba si available si Mayor Marcelin de la Cruz karon of anyone no? Si Vice Mayor JR de la Cruz ba si available man maka-interview kita sa ila regarding sinik ako mayo gid nga tikang ginhimo subong sang DSB kay di na gid man matago naton nga grabe yang nga pagkamotorsiklo diya sa DSB mo nga nagasalalaka labi na gid kon Sabado kaina buwas Domingo ay pila iya kalibo nga motorsiklo nga linagsanay da. Puwerte iya kadamo iya mo may mga motorcycle clubs nga gasalalaka di mo gadulubli lang. So karana plus tarta ni liwat. So far, amo tong pinakakaundan nila, nag-aayo sila nga maka-meeting, makahinon-anon sa mga motorcycle clubs, iban pa nga mga stakeholders to discuss regarding sini, agud ma-prevent ang anuman nga mga disgrasya sa DSB. Pero ginendirso ko lang sa inyo before kayo din naboso ang Life Extension Vitamin D3. Amo ning bulig iya nga pagpabakod sang immune system, kag mayara sila sang Life Extension Coffee Mix man, no? Pinakaunang kape mga kaaksyon nga may ara sang vitamin D3 sa idalom sang Life Extension Philippines. Initanan na bakal sa mga butika kag pwede man kamo kabisita sila sining klinika dira sa may GA Stephen Building Lacson Street sa tupad nila DHL kag uluonhan diri amo ning Burgos Lacson para sa inyo dugang ihibala. Magbisita kamo na sa ila sining klinika, libre ng consultation kag amaga-amuma sa inyo mga medical doctors, mga kaksyon. Capital Reports. Kon Sabado, ang Queen sang Kapitolyo amo si Action Eden Abuso. Kay ang Lunes na iya tubtob Biyernes, ang King naman niya si Action Marlon Henobia. Pangalanan tani isa-isang koglingkong irsahon taning bangko tagigi.
We have on the line Queen Eden Abuso from Capitolio Provincial. Queen, may gabi. Queen of all times. Isang diin na lang ako, Queen. Bisan din na ba sa Queen Correct. Importante, beautiful. Yeah. Amo tambal ko ginaka-action-an. Yeah. Amo tambal ko action-an bla. Siling ko bisan kagabihan na siya kadagapila every night sa pagsakay sa handumanan nga salakyan but ang beauty nagapabilin nga beauty. Exceptional. Exceptional. Amo na? Exceptional? Spell be. 5,000? Ay, Pero ang balita mo ya sa Kapitolyo hindi kag tanay ido. Anong reaction Eden? Yes, Action Bray. Kay nagsaka ako nagdamo ang mga napatay bangod sa rabies nagligad nga tuig 2019. Ikumparar iya sa tuig 2018. Tisod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena Action Bray. Tuig 2019 pulo ka persona Action Bray ang napatay bangod sa rabies. Pero sa 2018 pito lang. Nagnubo pero Action Bray no nagnubo naman yung kaso sang rabies sa ido. Kundi gikan sa 33 sa tuig 2018 21 na lang sa tuig 2019. Ti palayag ni Dicena sa ilang record sa tuig 2019, ang syudad sang Himamaylan ang may pinakadamo nga rabies case. Kundi naglambot sa 7 ka kaso, kaginsundan sang Kanduni nga may 3. Sa kag ang syudad sang Sipalay Action Bray ang ikatatlo nga mayara sang 2 ka kaso sang rabies. Tisod kay Dicena, posible mas magdamo pa ang rabies case sa probinsya sini nga tuig. Bangod nagligad nga tuig 2019. 54% lang Action Bray ang ilang vaccination accomplishment. May kabudlayan man suno kay Dicena nga maangkon ang tuyo nila nga 70 o kon 80% nga vaccination sini nga tuig 2020. Bangod nga given Action Bray no, may 1,500 na lang sila ka vials kag wala pa naghatag sang supply. Ang Department of Health nagligad nga tuig. Ang kwan bala ang ining anti-rabies bala nga gina-inject bala sa makagtan kakulang na Action Eden no? Kakakulangan Correct, no? Action Bray. Since last year pagsan diri sa Bacolod City Health Office Action Bray no. Nagkulang gid Action Bray ang supply sang vaccine para sa tawo kag para man sa ido Action Bray. Ti palayag ni Dicena, nagdamo Action Bray o kung nagadamo ang kaso sang nagakapatay bangod sa rabies. Bangod nga tiyang iban bala Action Bray, wala nagapadulong sa bite center o kung sa mga klinika malapit sa ilag nga lugar. Agod nga magpabulong ting iba niya ang iba Action Bray no may hampol-hampol para ang nabalaan. Ti ang tubudlay kis Action Bray suno kay Dr. Dicena kay hindi sila yung mga dabatan sang nagakaigo gid nga pagbulong. That's why nga may mga nagakapatay bangod man sa rabies. Ay hindi naton pag maliiton Action Eden ang mga ano na gani mga home style bla antog sa ganiman at home bala nga mga remedies bla home remedies for example labi nakagtan sang ido pagkatapos nagkuha sang bugas Mayor de la Cruz nagkuha sang bugas kag ginusang Action JM kag ang inusang amo na nato ang ibutang sa pilas sang ginkagat sang ido nagakabulong in Action Eden katry ka na Action Bray Action Eden. Actually, balikan talang kada sa party ido mong istorya kaya ari sa linya ko si Mayor de la Cruz basi matulog sa Dugay How. Ayo lang ko gamay lang. Okay lang. Copy Action Bray. Sige ka kundi ka magsugot hindi na talabs Dali lang gid Action Eden na. Dali lang gid ayo on ta Action Eden makaksyon na. Kay ari sa linya naton si Mayor Marcelin de la Cruz sa baron tani siya anay sa subong iyang gabi nga Sabado. Online sa firing line. Mayor may gabi. Action Brian, mayong gabi sa tanan niya tagpalabati. Labi na gid sa aton kasi manwa sa Bilonga Banwa sang Don Salvador Benedicto. Yes, Action Brian. Yes, bago ko lang Mayor gin-discuss regarding sining resolution nga nagaayo kamo sa mga motorcycle clubs, lakip na din ng LTFRB, tanan nga mga agencies involved. Sinimlang medyo hindi ginman kakululbaan pero kadelikado sa parts sang mga tawo nga nagalinabay dira sa tourism highway sa Don Salvador Benedicto. Sometimes may nagaka-aksidente da kag nagakapatay gidya Mayor So ini resolution Mayor again for additional information anong kaundan gid sini abi Mayor kag nung tinutuyo ta. Well, actually, why ko kabasa sinasang inapasar kay Tiya na sa sanggunian apang ang
intensyon sinisang sanggunian sa pagpamuno ni Vice Mayor ni Maya de la Cruz Jr. nga siyempre akon maniningin padangat sa ila ang concern kay balokang sitwasyon Action Brian nagalapad ang dalan naton sa aton Banwa apang ang mga galinapay lagbi na gid ang mga motorsiklo kapasibat. So there was incident sang sinila nga Disyembre nga ang aton rescue daw yawan tabok-tabok kamakon mo may aksidente kita na pinakatabok ng aksidente daw sa sulod sa 4 ka oras anom ka aksidente involving motorcycle ang yawan balik-balik ang aton rescue. But anyway, ang mga ordinansa na ara na makita na apang kita kaayo sa mga labi na gina-permit ang mga riders nga itap naton sila ka mag-observe sang dapat nga speed limit kay ang pamatyagan ko may mga ara kita nga mga grupo nga rider balado nga during weekdays ipakondisyon nilang ilang mga motor kag ipabakusugon pag-abot sa Sabado Domingo hanuto nila dayon sa Banwa sa Don Salvador Benedicto. Di karon okay man ang punto ta baluka sa subong nga tuig 20 asa naglikas sa 2019 ang aton fatality sa vehicular accident sa area sa Don Salvador Benedicto mayara kita 7 ka fatalities no 7 di sino ba lang gusto sini no kami sa kita Brian no sa Vanuatu sa Don Salvador Benedicto ang tuyo ta nga mangin destinasyon sa turismo sa kwami pero apang ginapangabay naton silang mga riders group to really observe the appropriate sang speed limit hindi na magkarira dira no kang iban ka karira mo so amo na siya siguro Action Brian no kag siyempre kon karon kon Tumintar kita nga pangbantayan sila kag mapangdakpon may mareklamo man nagyapon ba muna pero sila dapat observe sila kay dapat kay may mga nakakaigo nakita na nga mga ordinansa kag layi sang mga speed limit na gani nga request man kami sa LTO region nga kuan man dakon Sabado Domingo amo naguro pagid ang ginapalay namon kag iban pa nga mga bagay nga mga kopirahay kita nga gusto namon sa Banwa Don Salvador Benedicto masadya lang kita no hindi kita gusto sang disgrasya Action Brian mula nang aton siguro that's why kay na before you Mayor gin-discuss ko gid nga kami sa taga Don Salvador dalagsa lang ko ga-discuss ang Don Salvador but tonight palapad ko gid kay para ni sa benefits iya sang tanan-tanan no ambal ko sila welcome gid kamo sa Don Salvador Benedicto kay hindi man aton nya sulo nga lugar pero dapat maghinay lagid para sa tanan-tanan nga katawhayan kag hindi aksidenteng kadtuan Mayor. Ang wala na pinakagusto naton mo. Yes, Action Brian. Amo man lang na. Kapasalamat man sa mga grupo sa rider ni kay nabuhi-buhi man ang mga may mga tangki na mga suki nila. Apang siyempre, sino pala may mga pamilya man na sila pag hinahinay lang may mga kabataan man kita, may mga ginapadako, na pa eskwela, kasanan may mga pamilya nga kaplangga sa aton. Ang kabuhi isa lang. Ano kinaperdihon takon maghinay sakto na pala nang enjoy the view bala nang relax lang nga biyahe. Ang sa kada siko na mo nang tawag nga you drive fast, you die fast mo. Kaya mo lang na siya siguro kaming nang talad na dapat doon sa Salvador, hindi na siya palumbaan, hindi na siya karirahan. So, muna siya. Mayor, salamat. Maayong gabi kag mabuhay ka, Mayor. Mabuhay ka man, Action Brian. Nga hindi ka malipat, lapit na nga itong kapistahan, Action Brian. Mapapalula ko sa imo. No problem. Okay, sige. Sige, Action Brian. Maraming salamat, mabuhay ka. Yes, Mayor. Thank you, Mayor. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang nagapilar subong alkalde na sang Don Salvador Benedicto. Way nagakatulog, way nagapawala, dugay na ninila galing ginasagi dira ka ayo ang mga motorista wag ginay-hinay mo sige man gyapon. Diba si Tuyo nyo gidbla nga kada Domingo, Sabado kung makit-an nga nagalinupad ang padalagan nyo dakpon kamo tiganamian kamo sina nga kada nyo labayda nagapaningkoy kamo kaysa unhan basi may pulis naman to mayara LTO madakpan kita kung hindi na kamo kalagaw sang normal sa DSB. The same also sa mga taga Don Salvador. Kaya hindi naman natin matago taga Don Salvador subong iya. Damo-damo sa may mga motorcycle club sa manda sa Don Salvador. Ang ibang gani, Carabao Club sa Action Eden, balikan kong rabies mo kay mas grabe pag ining imo, kagtanay ido ni imo mo. Correct, Action Bright. Yan mo itong hambal ni Dr. Gisena. Nga kung makadtan gani Action Bright sang ido, no?
hindi siling magkumpiyansa man bala action bray kung may nabalaan kay da nga home remedies action bray, especially yung iba nag-search da sa kay Google yes. kung anong himuon nila. Pero tay mas maayo action bray nga ma-check gid ya sang doktor action bray ang imo nga kinagtanda kung makadtan ka sang ido. Ang iban gani nagkuno, pwede mo dayon nga hugasan gamit ang habon panglaba action Eden. Oo. Yes, para mapatay ang rabies. Kagaw. Ang kagaw, ang virus bala. Pero after that, ina mga mga una nga lunas bala ko sa Tagalog pa first aid bala action Eden. Pero pagkatapos sina kadto kag sa doktor kag pa-inject sang anti-rabies gid nga tandok action Eden kay kabudlay sina mo sang iya sining balatian mo. Oo. Kag ano ning mga victim action Eden na kagat ni sila sa mga stray dogs, layaw nga ido or nahigtan man ning ido? Actually, action bray, wala tagid na paisa-isa gid kay Dr. Desena, no? Kung mga stray dogs, gid bala, o kung mga pet dogs, kung mga action bray, ang mga kagat man sila. Pero usually, action bray, no? Kung mga pet dogs, mga action bray, may mga araman nga mga responsable nga mga dog owners, nga sila yan mismo, action bray, nagatultol naman, agod nga, tima pa-vaccine ang ilang nga mga ido, ti kalabanan kisay, mga stray dogs man wala action bray nga ti hindi mangit siling although nga may ang mga LGUs action bray nagapatigayan man sang free vaccination even sa mga stray dogs pero ti hindi man masikop nila tanan action bray. Yes. Pamatin naton si Dr. Renante Desena. So ang rabies case ang sa human death 10 2019 compared to 7 sa 2018. So nasaka siya. Probably nagkulang tubulong ang DOH na nag-provide sa mga bite center. Kaya ang tao na nakagtan wala man nagkadto sa mga bite center. In terms of dog rabies, nagnubo taya from 33 to 21 lang. Because ang 2018 ang aton nga vaccination accomplishment mga 84%. Damo na bakunahan sa 2018. So sa 2019 meaning wala maglapta ang virus. So nanubo siya. So ang 2019 yun, nubo lang amon nga vaccination accomplishment sa dog mga 50+% lang. Amo na subong ang among gina-concern na base sumaka ang cases ba 2020. Kaya kung jutay ang imong vaccinated animals, hapos maglapta ang virus. Action bray, pagkatapos naton nasang ido action bray, diri naman tayo sa baboy. Diri kita na sa ido, kay ido kahon taning mga ido batasan, mga ido kahon ta mga tagiyasang ido. Nga dapat ang ido action Eden, higtan gini dapat mo. Dapat ikurong, ihigtan. Kay kabalo ini sila delikado, sa English pati dangerous ini sila nga kasapatan action Eden. Hindi ni sila pareho sang kuring nga kung makakita tawo madalagan ang kuring palagyo. Kundi daw pwede mo lang niya palayawon ang kuring, di ba? Correct, action bray. Amo man ang ilaga. Okay. So ang ido makakita niya tawo imbes malagyo, ang tawo yang malagyo kay kagto nila. So dapat ang responsibilidad dapat sa tag-iya amo nang ipatuman tagid, no? Kay kabalo ka once makakagat ang ido mo, ikaw na iya magakulkol sang balayran nga i-inject dira ti kamahal daw ang kada bayal sini pila gani daw 6,000 to 7,000. Kung kaysa mga dira action bray. ti ikaw nga tag-iya ano ibakal mo sila abi kon propigado ka man. Ti bangod lang isang ido nagkatol pang ulo mo, kung kaisa sa kainit mo, ginkarni mong ido mo, kay nang mayad kay mo ya. Pero kung isipon mo, ginang ido, way niya animo mo, di ba action Eden? Correct action bray. Kabalo ka may kilala, kita nga nakakagat iya ido action Oliver, sa kaakig, yung wala pukpuka, bla ka batong ulo sang ido, yun ipatay. Nagpangakit pang doktor action Eden, kay nga agin patay sa tagiya ang ido. Kabalo ka nga nangakig ang doktor, dapat hindi na pagpatsyo ng ido nga nakakagat sa tawo mo. Correct action bray. Kaya ginaobserbahan na siya sang isa ka semana kon may rabies, gid siya bala may virus siya kon waay. Ginautod ng liog, kaya gina-preserve. Pero ato nga hugada, anong i-preserve mo kay ang ido, nagdiwal na kay linampusan niyang ulok bato.
Nakainit kuro. Pero that's true action bray no. Nga ti ginaobserbahan man ang ido kumbaga nakasalalay man action bray sa ido no kay sunod sa ila ti kumanluya na black action bray. Ang ido pagkatapos kagat sang tawo ti may mga possibilities nga ti may dalagid siya nga virus nga kun rabies action bray. That's why nga advice naton sa matagiya sang ido kung hindi nyo ginman mahigtan abi kag ko nakakagat ginman hindi nyo gin pagpatya. Much better nga ihigton nyo siya during sa time nga i-preserve ini siya para mabalaan kon may rabies siya o kon waay kay kung sa mapatay gimana sila or magluya action eden. Abo na yung sitwasyon. Hindi nyo pagpatsyon sa kaakig nyo kay may balayran ka mo nga size mil ibakal sang virus anti-rabies abi sa nakagtan. Ang grabe pag ini sa anti-rabies nga ining vial do kay hindi ka ni kabakal nga ikaw lang isa dapat tungaon nyo na para may hindi ka ayawan action eden ngita ka pa ni upod ti kun ara ka sa City Health Office action Oliver or hospital mahulat ka pa ya kung sino man tumaabot na ngaging kagtan kay ido lakon sa siya ibina nga adlaw karon way gid may nakagtan sang ido ikaw gid mabakal sang isa ka mo nating isa di mo puslan to action eden. Correct action bray. Hulat-hulat ka na lang. Ang sa case to kagina, ang kilala mo, ngayon lang pusan niya ang ulo sang ido. Hindi dapat action bray. Pwede maguro kung kagat ka sang ido. Kagton mo man sa Bay lang kung, like for example, ikaw nakagtan, abi. So kapangita ka sang partner mo para duwa ka mo bakal sang amuna, bi. Nagahulat ka. Ti kung waigid, bi. Kung isa daw suguon mong utob mo, pakagat man to, bi, para duwa na tamay. Kung isa na suguan mo timbang mo na tupad balay pagkagato bi para duwa tang bakal ni bulong biyo. Action! Radio! Pwede man ang partner action bray kaya bala mo sa hirap at ginawa. Pero duwa mga kuya pamagaston dia. Lahog lang na promo na matuod nga istorya sin Action Eden. Hindi nilahog-lahog ang kinagtanay si Ido. Ni dapat halungan ta gid. Action Eden? Yes, ti amo gina-action bray halong-halong lang ti amo na balbala nila kung may ido gani steady ka lang hindi lang na maglagan. Amo na, tuaman mo ko hambal nila no? Yes, action bray kay kumbaga adrenaline naman asang ido action bray mo kung makita siya nga nagatagan tilagso ni ginaya. Yes. Pero kung magpundo ka lang naman sitaon mo lang sa do ti basi mataha pa bala action bray ang ido. Tulokon mo siya may masakit nga daw kaagi ka bisuyop ni isabi ka gramo. Ang ido gatras man pro, no? Gaalang-alang man siya. Pero matuon Action Eden, I don't know kung may ideya kasi ni Action Oliver, kung may ideya katango ka lang da. Tuod na kung ang isa ka tao palakaon ido, pero may ginatagol sa ido Action Oliver, Action Eden. Amot do magulong ko na kapati. Kudo pati ko na mo. Kaya ito panbalay ko bla sa umabla. Bisan ido nga nalubong na ginakot-kot pagkakanon. Grabe. Layo pa mga isa pa lang ka kilometro, balaan namon kung nara na siya. Kaya ido na, kaya ido namon hinigtan, gawalda sa namo. Gali kay imagine mo, kung ikaw ido, di ka mangakig may araya sang tao nga ido man batasan, kundi mangimon ka na karon niya. Masimutan niya garo. Pero tuhod na kung ako ido, mangakig ko yung ido ko yung ikaw tao, pero ido man ka, muna bla, pero tao kaya. Kundi daw gaman niya. Mayaon si mo, pareho ta batasan. Hindi asa daw man subong pero mato di na no gayo home ni subong nga plakaon ido mo. Kakaon ka na ido Action Eden? Wala. Ako nakakaon ko kay isa aksidente lang to. Aksidente. Di kay ang na-interview ko bago gilabla si Mayor Marceline de la Cruz bla. Ang iya nga amay sa una hindi niya sa tinikal ha tuod ning istorya. Pirmines balay sa amon sa uma si the late Mayor Nene de la Cruz. Close friends lang sa amay ko eh. Yung do kwan la do kumpare lang. Pero may sa balay. Pagkanto ito sa balay sa amon sa uma, ginpreparahan sa gilisang ido Action Oliver gin ihawan. Ti way mo ko mang aniya tapos ginbutang do sa suludlan. Ginhatagan man ko to sang pakaisa ko man nga aling-aling man blahaw. Abi ko manok. Susporti mang urab ko igumurahon ido tiyagli ya. Aksidente nga si pagkabalo ko ano mo na karon ibalik mo to karon kay mo na si former mayor Don Salvador Benedicto mayor nga si Nene de la Cruz pero mitod sa balay mo so ginadulutan siya kon mga amo man ido man lang kay pro don bot kong kakaon to so way ko kabalo kay do damo to kaon ang iyang mga butante man to nga mutilaw man ido Ano sabor Action Bray? Anong sabor? Hindi do gid do manok man.
No, buta, di ko ma-explicar. Basta, Ano ka pagluto, Action Bray? adobo. Oh, grabe ba? Tapos, inang daw pakahang-kahangan mo gid sa blaw. Kaya parang langsa, guro madula. Tiyan to nga ido, to ng dirasa, to o kon-kwan. Kwanto inang IG to IG ido. IG man. Irong gala. Kay Action Marlon, gani ko pagini mo ng ID, pagini mo, IB. Ano na kayo? Ido buwang. Sige. Sa baboy naman ta. Sabi sa baboy ng Action Bray. Kaya itigin na inganyo ni Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena ang mga backyard racers, Action Bray, nga at nagliligad, nag-uluntat kung Action Bray mo sa pagsagod sang baboy bangod sa issue tungkol sa African swine fever. Nagnubo ang demand, Action Bray, tapos di nagmahal pa ang feeds, suno sila, naguntat sila kay wala sang ginansya. Pero ti subong, ginainganyo sila ni Dr. De Sena nga magbalik sa pagsagod sang baboy. Bangod nga ginalauman nga mas madamo pa ang demand sang among nga produkto. Ilabi na nga ang probinsya sang Cebu, Panay kag Iloilo, Action Bray ang nagabakal na diri sa probinsya. Meaning Action Eden sang sa kasagsagan sang ASF to nga atom lang ginatawag naton nga daw ka grabe gid nga binantayan ay ang iban nga mga backyard racers nato naguntat man siguro ano Action Eden. Ade lang garing pa. Action Eden ang balko sa kasagsagan sa ASF tublang nga daw grabe nga binantayan ay ang mga nagasagod baboy nga lang sa mga likod balay laylo mga eleksyon Eden. Yes, Action Bray, kay suno sila pierde sila mo kay wala may nagabakal sang baboy bangod ti although nga kapilaman naton Action Bray na nabalita kan interview si Dr. De Sena nga kumbaga free ASF free ang probinsya sang Negros Occidental pero ti syempre do sa utok o kun sa way na Action Bray sang tawo kakon may issue gani angot sa muna especially sa pagkaon ti medyo nagalikaw man Action Bray ti amo to naguluntat sila pero ti subong amo na Action Bray gininganyo sila nga magbalik sa pagbaligya bangod ti ang Cebu kabalo naman kita nga may mga pila ka lugar nga apektado kag ang Panay kag Iloilo Action Bray madumduman mo atong sang bagyo Ursula Action Bray may ti mga pigirito nila Action Bray nagkalaguba that's why nga damo na nagabakal diri sa probinsya sang Negros Occidental sang baboy man para isupply dito sa ila. Pisuro kay Desena sa karon nagalambot na sa 220 pesos ang kilo sang baboy sa mga merkado. Samtang 90 tubtob isa kagatos naman ang kada kilo sang live weight. Pisuro kay Desena ang mataas nga demand sang supply sang baboy ang magahatag sang dako nga bulig sa pangabuhian man sang mga nagasagod sang baboy. Kag pasiguro ni Desena nga presyente iya ang baboy sa probinsya sang Negros Occidental. Pamatinatan Action Bray si Dr. De Sena. Ang aton nga pork price nagsaka na siya 220. Sa una mga 200 na siya. Kag aton nga live weight sa baboy nagnubo na sa 85. Subong gasaka na sa 90 to 100 because of the high demand sa adjacent na mga provinces. Sa Cebu, kag sa Panay. Sa Panay nga case, amo to ang Typhoon Ursula sa December. So nagiba ang ilang mga piggery, ang ilang mga chicken projects. So siya gakuha sa aton. So we have buyers from Maclan, Antique, Iloilo, nga nagakuha sa buong baboy dali sa Negros Occidental. So we are looking forward nga ang mga racer nga backyard ang iban nag-stop mo sa pag-race because of the ang nandubutong presyo then ang feeds mataas so hindi wala kita. So we are convincing them to return back to the fold of production. Action Bray, ang mga balita naton gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Action Eden Aboso sa balita gikan Kapitolyo Provincial. Sa mga nagasagod baboy na nga nagululuntat kamo balik kamo sagod kay daw ang ISF medyo nagkulokalma na gid man kag amo na good news diri sa aton sa Negros kag Bacolod. Why kita diri iya. Swerte man ka hugot mo pagkatapos nga medyo lala tong sitwasyon sa Luzon
diri sa aton News Negros nga Bacolod gilayon nga gintutukan ini sa aton sini nga mga public officials. Aksyon! Radio! Inendorso to sa inyong DTX 500 mga kaaksyon, ano? Ini papanubo sang level sang sugar nyo dira kag may kompleto sa management liver detox ang DTX 500 kag iban pa nga mabulig niya para sa kayong lawas. Halin sa kay 8215 mayong Gabi Action Bray pinatyanay hindi na kita matingala antes magpungko si Duterte may listahan na suspect NPA patay, suspect drugs patay na ayo untat lang tapos termino o kon matighok. Korte pa gining iyaya ho. Good evening, Action Brian. Para sa ako niya, bisan official ka pa, kau gobyerno, kung hindi, or hindi, kung tumbahon ka sang mga tao nga hire or nag-hire or hard killer, hapos lang na subong kay ang gobyerno ta daw wala pakialam sa aton bagay, sila pakawaton lang sa kaban sang pumuluyo si Tintin. Porte. Good evening, Action Brian. Nag-monitor lang ko ni taga nato niya, La Castellana, Pirmigid kadagabi. Salamat. Si Nanay ni Miada nag-monitor, salamat sa lugaw. Good evening, Action Bry. Ang mga ginapamatay nga official, may mga business na nga hindi maayo katulad sang mga illegal nga buluhaton. Si Abing Ablaw ni sang Kanduni. Alright. Good evening, Sir Bry. Kung wala lang ginabi sala ang isa ka tawo, wala man gidguro sang may magtandog sa aton. Sa ulihin nga maayo na lang nga mga tawo ang nabilin kay ang mga hindi maayo nga tawo nagkala-expire na. Ano bulong ba? Expire. Evening Action Radio, anay si Duterte ang presidente nagduging ang mga shabu. Ang ginpatay ng hepe base Vice Mayor ni, no? Base involved naman na sa drugs, amo na kasami lawhay. Anong lawhay? Lawhay sa Pontevedra. Okay. Action Brian, good evening. Ako riderman, 20 years na. Mambal ko lang lain nagid niya ang mga rider subong kag sang mga una lantawan niyo bla kon Lunes hasta Biyernes perti ka traffic puro mga motor magaagaw na dalan nga napamatsyag mo bala daw higantigid ang ginadala kon pasapdingan mo sala mo pa nga ikaw ang four wheels. Obserbahi bala dira sa may Lacson Street kag sa Araneta Street, 2 lanes na ang dalan pero maagaw pa na dalan. Everyday ka-experiensya ko na actually mong pinaka ginabantayan ko sang drive ko sa akon ng panganan man mo kinagasulpot lang ni sila. Good evening, Action Bry. Okay, daligid lang. Ang pananawan ko ya sang admin ni Duterte tungod sa war on drugs nga kampanya mas naglala ang culture of impunity. Ate, amo, sa Pinas naging normal ang pagpatay sang tawo without due process. Hay, banwa. Monitor lang kami niya sa La Carlota. Salamat gid sa mga opinion ninyo kag iban pa, no? Bacolod City, talamhak korupsyon, illegal drugs, racket, kag mga politiko, pulis, barangay official, ano ni man? Dinan ni? Dahil tig asawa, drug lord, ilan, nag-vote buying, sila tig 1,000. Every voter worth 1.8 billion. Oh, ano ni? Only Bacolod City government money, ilang city of municipality, Negros Occidental, Iloilo, Antique, utod, damo sa text sa tani, utod, may mga, kanugo, no? Las 8:33, mag-action, pagbalik na itong damo pabalita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line!
kadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Masing banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad sa mga kotoran aton dira nga nagapaligo sa matagad law nga tanan di na magpangita sang habon pa nga iban ko ni Zanton Plus Herbal Soap na kita. Pakinison niya nga aton sini nga panit padulayan dang inyo sini nga katol-katol baho kaskag nga makaspa kag iban pa Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Mayang gabi lang kay Marcelino Magalay Jr. Action Brian, sang una, kaon man ko sang ido galing sang ulihin ni nagluto kami gin kadilitas nga pagluto kita ko gin nga daw ulod nga nagagiho-giho. Karne sang ido. Di makaon ka pa na. Si Mac Gonzales sa Malnya Gaulan, January pagani. Lani Tolentino, good evening, Action Bry. Always kami nagapamati. Jodette Calves Pamposa, good evening. Si Kent Bulakha, Juaniza. Good evening, Action Bry. Watching from Barangay Handumanan, Tamiaco Family, Bulakha, Barangay Araal, Carlota, kag Juaniza Family. Salamat. Triple JC, exactly, Action Bry. Mostly biktima sa aksidente sa DSB, not local sang DSB. Tapos pagpuli ko da aga pa, hinagunos na sila nga daw nagakarira sa National Highway. Hindi kay daw nagakarira. Pasensya lang sa wala nagakarira pero most of them linagsanay. Gidya nga daw mga, ay sus ko, priyagaba. Pragang istorya, magsaka ko to. Ginadala ko man ang panganan ko. Mga 15 meters away sa likuan. Siguro ginawa ko na nga uwang sa salakyan ko pamito. Kay basib lang maglinapaw ni Slaw. Malastra pa, tato niya sang ila sining away gina naton, ila man na problema, man na pilakadlaw mo, pero man na bla, kabuhi man na nila mo, di mo nagdepindihan, tas sila pagi sila nga pagpangalagad naton, gina-remind taban sila, nga hinay-hinay lang. Kaya kabalok, ang bali mayor, kaya na siya kung dasig padlagan mo, dasig man madula, kabuhi mo. Si Manong Bipoy Arquisula, ti rider man niyo, di Blackson Oliver, si Nong Bipoy, rider ni, pero magpadalaga na yan, so swabing-swabi. With family backrider. Si Reggie Valencia Tilanas, good PM Action Bry, monitor lang kami di FB. May nagpuli ko kades, bender boy niya, sang Villamonte. Bao, nang dinagsa gid siya ho, nagpalamhit ka man, ano? Roberto Anueblaj Carlos, may gabi sir, barangay or Bry, great ko lang tiray rin si Sheila Tisoy Bimbem kag Halbuena family, Action Bry, salamat. Si Leo Bell Garnado. Good evening, Action Bry. Please greet lang tiya kong everyday kapamati sa imo, Christina Garnado, Barangay La Granja sa La Carlota. Salamat, God bless. Kativer, may gabi. Si Mirari Rilota. Dapat lang na may solusyon kay nga amon ba na kang driver, hindi na makapanyapon tungod sang pang serbisyo sa pasayro galing iban nga pasayro mga artihan man o asawa to sa driver sa numanan. Si Lois Escobar naga-monitor man, Biligorio Jasper Amalnya, good evening Action Bry. Tamiya ko lang gali akon Lula Jolie Biligorio, Mama J Biligorio kag si Papa Ryan Biligorio. Salamat, monitor from Lupisay na Morsya. Si Chris Violanda Ibugan, good evening, Action Bry. Amogid ang DPWH Damo Project Waay Human. Si Chris lang niya from DSB. Si Milo Hoyatid Amit naman niya, good evening, Action Bry. Gamonitor gid kami di live sa imo program. Great kulanda kay Dominic Tautho. Sakto man. Errol Nasir Zamora. Happy weekend. Si Mary Jane Salodares Araman, Salodares family sa Pontevedra. Paul Spat III, Jose Mongcal Torilla. Ang iban doon, di ko naging malabot si Nimatrion. Ano, sige lang. Kagabay na lang sa oras ko. We'll try ko si Action John Abe Action Oliver kung available siya this time. Ang isa ko lang to kabalita atong hindi galing imo nga kwan. Balita na Action John lang niya isa ka lalaki to pinatay sang senior citizen sa Morsya.
Okay. Si Len Cantong, naga-monitor man. Sir Brian Morden, monitor lang balita, watching live, Jeddah, Saudi Arabia. Salamat. Emmanuel Miraflores Cuales, good evening, Action Brian. Ari, sige lang paurok-urok kag pamati Action Firing Line sa Qatar. Tamyaw ko lang, mayang gabi sa akon amigo nga si Jojo Arturo Soliano Santander, dira sa may Ramos North Drive, Bacolod City. Nga nagatamyaw ko man, pamilya Miraflores kag Cuales sa sitio Kubay, Inapoy, Kabankalan from Maui, sang Qatar, mga kaksyon. Isa lang ako action na dyan or duha atong sa Morse action dyan kag ang bata tumalang na mungguan kagabi nga patay gidlaw. Action dyan may gabi. Action by patay ko diri ang isa naman ka lalaki matapos gintagtag sang buno sang isa ka senior citizen sa area sang Barangay Lopez Haina sa Banwa sang Musa kahapon sang hapon. So diri naman sa pinakaulihing investigasyon sang mga kapulisan, actually pagpangimon gid diri ang nagapamuna nga motibo. Ang biktima ang ginkilala naman kay Michael Arca, 47 anyos, ini residente sa Barangay Santa Rosa sa Banwa mismo sang Musa. Samtang suspetsado naman naging kilala kay Renato Ilon, 65 years old, residente sa Barangay Lopez Haina, Mandra mismo sa area sang Murcia. Ang natabo Direction Vice suno kay Murcia PNP Chief of Police Major Robert De Hucos nga nagamaneho sang single nga motorsiklo ining si Arca. May angkas isa ka minor de edad, 16 years old, abi nga iyaman abyan sa lugar. Ginausoy sa nihang dalan Action Bray, abi nagadrive na sang motor, ginbantayan ginili sa isa naman ka sang suspetsado sa kilid sang dalan. At ang suspetsado preparado na yung kaya mabitbit na nga kutsilyo. Ang kutsilyo nagalaba mga 11 inches, no? Kinabalaba man siya. Gipagtambang yung Action Bray, dito na, no? Kag pagpundo sang biktima. Ginbuno yan no, makapila ka beses nga nakaangkon ining biktima sa madamo ang kapilasan sa iyaman nga lawas. Iya diri ka dughan siya nga likod Action Bray. Matapos magkometer ang krimen, giningagaw dala sang mga pumuluyo dala sa lugar ining biktima sa Murcia Rural Health Center para sa nakikigo pagbulong. Ang minor de edad naman niya, sa nakitaan niya nga ginalabo na tong upod nga ini, kaga tuyo sa kontani, pero naging buno na, tuyo sa tani nga bunon sa nga suspetsado, tigayon ini nga nakapalagyo Action Bray. Ang suspetsado kumot taga-area dala sang Lopez Haina, ini do hindi maging sa makabi-gabi nga nagpalayo o ko nagpalagyo kay isang nagpatigayon sa investigasyon, yara lang man sa may palibot Action Bray. Sa suryo nga sa nagkandak na sa investigation ang mga kapulisan sa Murcia PNP nakitaan to sa kagintudlo sa mga pumuluyo nga sa ang may orado sa responsable sa likod sang pagbuno sa 47 anyos laki kag sa gilayon nga gindakop sa mga kapulisan. Ang pinakaulitring investigasyon sa Murcia PNP kay sa Action Bray may pila sila ka-record karon nga gina-double check nga dumi-ari ni anay reklamo abi no sa magtimbang nga bahin away Action Bray kung third party nga ginatawag but silingon do may ginaawayan sila nga isa man ka babae do ginagawan abi nila Action Bray. Amo na sa mga nagapuna diri nga motibo sa pagbuno patay sa 47 anyos naman nga lalaki. Ining sa suspetsado, senior citizen na isa nagtrabaho ini sa kampo plano, consistent sa balon isa ini sa kamangunguma. Pero ining biktima wala pa nila nag-confirm kung ano trabaho sini kay sining hapon pa lang tutuyo nila nga kadtuan gid mismong pamilya sining biktima para maistorya nila Action Brian. Na-recover dito mismo ang gingamit na rin ang kutsilyo sang suspetsado ng Action Bray sa posisyon niya kag-control sa gipatigayon ang follow-up operation. Karon preso dira siya sa Kusudia kung social facility sa Murcia PNP kag Lunes kadlaw na tulanan ni pasakaan sang kaso nga murder. Yari si Police Major Robert Hucos sang Murcia PNP. Meron pa rin stabbing incident saan si suspect natin dito si Renato Ilon, Ibina, 65 years old. Ang kompisa na po siya nag-usok siya. Ang biktima po natin si Michael Arca, 47 years old. Taga-Barangay Santa Rosa po siya nag-usok siya. Nangyari ang insidente January 9, 2020 at about 10 p.m. at Barangay Lopez Haina, Murcia. Negros Occidental. Itong si habang nakasakay sa
simple. Action Vice Police Major Robert Yocos ang Musha PNP. Sa biyak kabahin, ato ba lang kaasugapon nga pagkabungko patay man, no, nabungko ani ning dito katoy nga bata nga babae sa area dara sa sitio Kapistuan, sa Sako, Pilis sa Barangay Batangan, sa sulod naman sa Talisay. Gabi gilay ng Sumbray, nagpadulong dara sa may kapulisan ang pamilya, abi. Sining naman sang pito katoy nga bata nga biktima. Pagpado dito sa may Talisay City PNP, dito man nagaulat ng pamilya sa suspetsado, kag nag-istoryahan ay sila. Kung silingon nag-areglohan ay ang magtimbang nga bahin, nga hindi na magpasaka bisang kaso ining pamilya. Sa Baylo, ang pamilya naman sa driver nga nakabunggo to Action Bray sa biktima, ang gasto no sa pila ka maglastuson dila baraylan sa ospital takip na pagpalubong Action Bray. Kaya sunod rin kay Talisay City PNP Deputy Chief of Police for Administration Police Captain Julio Cesar Collado nga ang plano sa pamilya is wala labot sa paghatag abisang bulig para sa pagpalubong. May mga pila pa ka financial assistance nga igahatag sa ila lakip pa ng insurance Action Bray nga posible na makuha kag iagahatag na mismo sa pamilya sang biktima. Ang sirkulado, posible mo ini ang isa sa mga rason kung nagtulod sa pamilya nga nagpasugot lamang sila nga iareglo ang natabo-abi kahapon sa ila naman mismo nga himata. But silingon kahapon man kay nagreglohan na lang man sunod diri kay sirkulado, ang ginimo nila is gin-release nila mga takna alas 11 sang gabi do wala pa nag-lapse ang reglementary period. Kaya tinag-areglo naman kuno, nag-release nila matakna alas 11 kagabi ang 22 anyos dari nga driver sang pick-up Action Bray. Kaya baluan ti kapon, amo na natabo no dito mga takna alas 2 nabungkuan sa isa ka pick-up nga ginambanayo sang 22 anyos nga lalaki, ining pito ka nga bata nga babae. Ang sitwasyong kapon, nagkapasa ka dito sa area sa Sitio Kapistuan, ining ang salakyan sang gulkada man nga nagtabok ining biktima Action Bray. Yan Police Captain Collado. Yes. Ang accident na napunto sa may kapituan sa area na Talisay. Kasi ang parte ang pamilya sa biktima, ang pamilya sa nakapag-marigay, may planong yun. Agreement sila na dapat sa mga samhat. Kasi shoulder lang ang bandar, shoulder sa nakapunggo at mga safety. Action Bray mo to si Police Captain Collado sa Talisay PNP. Mga bitagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Parte, patay, buno, banwasang morsya. Hindi ka pa iway, no? Sige, hindi natin mapulong yun ang sitwasyon sa palibot. Las 8:53. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ito ay hatid.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Action Radio Philippine Standard Time, las 8:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Gina-endorso naman sa inyo mga ka-action, Balanyos. Amo na yung Xanton Plus Herbal Oil iya. Pampadula sang panuhot, palanakit sang tiyan, likod, hawak, tuhod, kag iban pa. Xanton Plus Herbal Oil ang kinahanglan dira mga ka-action. Alin sa kay 6589, good evening Exxon Bryce. Sa tupad balay ang ido ni Choi, ang ngalan si Kadta. Kung sawayon niya gani ang ido iya nga pang taghol, ang mga tao ga dinalagan. Kamako mo na nga ang ido mo si Kadta. Good evening Exxon Bryce, may ari di sa tupad namon, ginapabayaan lang nila ila mga ido ga panglagas kag ga pangsuruso mga gaagi nga mga tao kag motor. Tiano ni dapat ang sa tag-iya kay pigado manigani sila. Ipabarangay nyo na para mahigtan nyo na. O, para sigurado gid kay makalantan ka na ba? Good evening, Action Bry. Katarso, giblos ibo balang naga-istorya kay Action Eden. Naga-utoy-utoy man kami kadlaw. Senior citizen ni Galia, take care always. Amo na, lingaw-lingaw kita kong gabi. Gayuho man ko sa Action Bry sa joke mo, pero tuod na nga paihaw na lang sang tag-iya ang iya ido nga nakakagat. Dinampusan niya gani, sa kaugot niya nga may balayran siya. Wala kita sa ngayong pang oras sa aton sa nga pagpangalagad. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, backup Action na JM Baikin. Sa News Center, we have Action Marlon Hinawia. And standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Maghilibati naman kita Lunes ha. Dirigyapon sa Action Radio kagamuan nga oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!